Nakaligad sa takna sining alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 16 tuig 2022 Biyernes kita karon sining adlaw. Siyam na lang gid kadlaw sa aton sining mga kabombo kag Pasko na. Inang bombo na isod kag ini si Bombo Chama Blanco Hoover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. Department of Social Welfare and Development Regional Office 6 mayara sang 50 tubtub 60,000 ka mga panibagong slots para sa 4P sa beneficiaries. Samtang Misa di Gallo nagasugod na kaginasang kagahon. Ibalaw na to ng assessment sa aton sinuma kapulisan kag kun bala may mga adjustment sila nga ipatigayon. May pamukaw man karon sa hapon. While abot sang pamukaw kagainasang aga nga ginapangunahan ni Mayor Jerry Treñas, may pamukaw man iya karon sa hapon no sa Kasisidmon kag may duha sini ka mga tribo nga maga-perform. Sa aton sini karon yang ka-excite man or pagkalangkag sa nagahilapit sini nga dinagyang 2023 ang pagpanumbalik karon sa face-to-face celebration. Sa iban pa nga mga talupang doon karon yang mga balita, code white alert sa mga ospital sa probinsya sa Iloilo magasugod Disyembre 24. Kag istoryahan taman karon sa aton sining mga kabombo ining Maharlika Wealth Fund para gid man bala sa kaayuhan ini o kon para lang sa benepisyo sang pipila. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, supply sang prutas nagahina. Kag aton man siniiyang iplastar diri karon sa palatuntunan na bombohanay sa udto ining NTF LCAC kagin pakablaot ang ginobra sang rebelde sa probinsya kang Antique. Panindugan nga mahina na ang puwersa sang CPP-NPA sa Subong. Muni matalupang doon nga mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpalayag diri man sa bombohanay sa udto. Sa aton sining mga kabombo Biyernes karon sining adlaw nagalibot ang aton siniyang bombo patrol sa pagkolekta sa mga entries para iya sa week number 4. Ang deadline naton sa pagulog sa inyo sining mga entries tubtub las 12 pasang udto sa buwas nga adlaw diri iya sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Kon naagya na ang imo sining banwa kag wala ikaw matikatigayon sining makahulog sang entries, hindi gid magkabalaka kay may tubtub las 12 sang udto pa ikaw sa buwas nga sarang nga maghulog sang imo sining mga entries diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo. Gani ano pang ginahulat mo, waswasi na dira iya sa paghimo sa imo sinima entries para nga makatipon ikaw sa nga madamo nga entries kag tingob nga ihulog para nga ikaw na ang masunod sini iya nga malawagan kag mga daog sa aton sini iya nga daily draw. Sa daily draw nagahulat 1,000 ka pesos nga pagkabugusan sini iya nga premyo. No, nga kung sa diin ginalakipan ini sa 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sa gift pack. Ang premyo ari lang diri sa stasyon sa Bombo Radio nagahulat sa imo. Ikaw iya nga winner, ikaw na iyang ginahulat sa premyo. Sa grand draw, 1 milyon ka pesos ang nagahulat para iya sa panibag-o sini nga mangin katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. May 6 ka oras lamang ang aton sini iya nga mga daily draw winners sa paglawag sa ila sini nga pangalan. Dapat within 6 hours ila sini iya nga maklaim ang ilang nga premyo.
Sa pangkabugusan, 6 million pesos nationwide na inga panagtag sininga premyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash. Asiyahan pa! Ang dugang nga mga balita kag impormasyon, detalye sinipat patunta sa baray nga pagpalayag sa bumuhay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, Disyembre 16, taong 2022 at 9 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, mga mambabatas na hindi pumabor sa panukalang Maharlika Investment Fund, kanya-kanya itong paliwanag sa kanilang no vote. Sinabing dapat pagtuunan ng gobyerno ang mga kinaharap na krisis ng bansa. 15 lungsod sa Pilipinas target pagdausan ng Korte Suprema ng 2023 bar examinations. 3 million na metric tons ng bigas posibleng kailanganin angkatin ng Pilipinas para sa susunod na taon, ayon yan sa grupo ng mga magsasaka. At itong bilang ng tourist arrivals sumampa na sa mahigit 2.39 million ayon yan sa Department of Tourism. Ang Department of Tourism naman inilunsad ang programang magpapalakas sa industriya ng turismo dito sa bansa. Online sellers ng mga iligal na paputok, arestado ng Philippine National Police sa magkakahiwalay na mga lugar. Ilang pasahero nagsimula ng magsiuwian sa kanilang probinsya ngayong araw dahil na rin sa nalalapit na Kapaskuhan. Pamukaw o pagsisimula ng Dinagyang Festival isinagawa ngayong araw. Sa ating pang international news, ang Russia pinaulanan ng bomba itong lungsod ng Kherson doon po sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Posibleng kailanganin daw ng Pilipinas ang pag-angkat ng 3 milyong metriko toneladang bigas para sa susunod na taon. Sa gitna na rin ng nakaambang kakulangan, dala ng mababang produksyon at mataas na pagkonsumo ng pagkain. Sa pagtaya po ng Federation of Free Farmers, ang stocks ng bigas ay tinatayang nasa 427,000 metric tons or tonelada po lamang pagsapit ng ikatlong quarter ng 2023. Bagamat posibleng tumaas ito sa katapusan ng 2022, subalit maliit lamang daw na nasa 321,000 tons na sapat lamang para sa 9 na araw. Ibinunyag ng chairman ng naturang grupo na si Leonardo Montemayor na sa unang bahagi ng 2023 magkakaroon ng upward pressure sa mga presyo kung saan ang carry over stock mula sa unang semestre po ay magiging katumbas lamang ng isang buwang supply. Ayon pa sa grupo ng magsasaka, ang pagbaba sa rice stocks ay dahil na rin sa mababang taon ng produksyon ng bigas sa 2022 at parehong antas ng rice output kada semestre para sa susunod na taon. Inaasahan din itong pagtaas ng konsumo ng pagkain ng hanggang 1.3% sa susunod na taon. Bunsod na rin po yan ang paglobo ng populasyon sa 1.3%. Kahit kailangan ang pag-angkat ng nasabing dami ng bigas para sa susunod na taon para mapunan itong nakaambang kakulangan ng supply ng bigas. Batay sa Bar Bulletin na inisyu ni 2023 Bar Chair at Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando, ang pagdadausan ng bar exam sa Luzon ay tentative locations na pagsusulit sa Baguio City, Tuguegarao City, San Fernando City, La Union, Maynila, Makati City, Pasay City, Quezon City at Taguig City. Sa Visayas naman ay sa Cebu City, Iloilo at Tacloban City.
Ang mga lungsod naman ng Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga ang planong pagdausan ng examination sa Mindanao. Nilinaw ni Justice Hernando na hindi pa pinal ang mga nasabing lugar at maaari pang mabago. Anya, nasa proseso ng Office of the Bar Chair sa pagtukoy ng geographical demand sa bawat tentative target location. Ang venue matching mechanics at pinal na testing centers ay inanunsyo sa hiwalay na bar bulletin. Samantala po sa iba pang mga balita, ito namang Department of Tourism po inilunsad ang programang magpapalakas daw sa industriya ng turismo dito sa bansa. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Matagumpay na inilunsad ng Department of Tourism kahapon, December 15, ang isang programa ng ahensya na tinawag na Bisita Be My Guest. Ito ay insentibong programa ng pamahalaan para sa lahat ng mamayang Pilipino upang hikayatin na kumilos sa pagsulong ng mga tourist destination sa bansa. Sa pakikipagtulungan nga ng Department of Migrant Workers, Tourism Promotion Board of the Philippines at mga private sector official ay naisa katuparan ang nasabing programa. Ayon kay Department Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, na sa ilalim ng programang ito ay magsasagawa ng mga promotional campaign na magbibigay insentibo sa mga overseas Filipino workers at overseas Filipinos na mag-iimbita ng mga dayuhan na bumisita sa Pilipinas. Umaasa rin ang kalihim na sa programang Bisita Be My Guest bilang paraan ng mga Pilipino sa pagpapakita ng kanilang pagmamahal sa bayan. Pakinggan natin ang pahayag ng Department of Tourism Secretary Maria Cristina Frasco. And trying to understand that, we realize that it is because of our inherent culture of having tight family ties and a sense of community. The inherent capacity of the Filipino to care, to give our best to every guest that comes into our homes and to our country. Fast forward to now, I thank our stakeholders for heeding our call, as 2022 has been a very fruitful year for the tourism industry, as we have already breached our initial target of over 1.7 million travelers, with the official count as of today of 2,397,919 initial international visitors. Samantala, dumaro din sa launch event si Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople at binigyang diin ang kahalagahan ng Bisita Be My Guest sa pagpapalakas ng lahat ng overseas Filipino workers para matulungan ng ating bansa, partikular na rito ang industriya ng turismo. Narito ang parte ng pahayag ni Ople. Yes, All of them are so eager to help our country and to help our president succeed. I mean, that's the common denominator. San man kami pumunta, our OFWs are saying, ano maitutulong namin? Paano kami makatulong? And so this program gives them a vehicle to do just that. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! sa mga sandaling ito makakasama po natin si dating Commission on Elections Commissioner at ngayon Representative Rowena Guanzon. Magandang tanghali po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide po tayo. Magandang tanghali po. Apo, si Bombo Gerald po ito, Congresswoman. Una po sa lahat, ano po yung inyong reaction? Ano yung take nyo dito sa mabilis na pagpasa dito sa ikatlong pagbasa, final reading, syempre dito sa Maharlika Wealth Fund? Masyado naman pong minamadali yan. Dapat paggastos, hindi madali. Diba? Kaya lang si Presidente BBM talaga pala ang may gusto niyan. Kaya at least maganda na rin na hindi nila sinali ang kapital ng SSS at GSIS dahil tutol po kami dyan. Napakalakas ng protesta ng mga miyembro at mga kamag-pamilya dyan sa SSS at GSIS kapital. Ngayon, ang tanong, sang-ayon ba kami dyan? Ako, hindi pa rin ako sang-ayon dyan sa Maharlika Investment Fund dahil wrong timing po talaga yan, Mr. President. Talaga pong grabe ang recession ngayon worldwide. Yung inflation rate
mataas din po sa ibang bansa at kahit na nga yung Norwegian Wealth Fund na yun ang ehemplo, ay lugi po ng $174 billion this year. Hindi po magandang magnegosyo ngayon worldwide kahit saan. Kaya po kami tumututol na ipagliban nyo na yan. Ano pong mangyayari pala dito, Congresswoman, dahil pumasa na sa third reading at ano na po yung susunod na mangyayari po dito? May ipasa nila sa House of Reps yan, pupunta ng Senado. Siguro naman sa Senado, maraming senador na gustong maitanong dyan. Kaya, kahit nga si Senator Amy Marcos, sinabi niya, mahabang debate yan. Kasi hindi basta-basta mga senador papayag na yung pera ng gobyerno natin ay isusugal natin dyan sa isang negosyo sa panahon ngayon ng kahirapan. Ako naman, ang apila ko kay BBM, mag-focus na muna kayo, Mr. President, sa domestic problems natin. Kulang na nga yung budget natin sa mga Disability Assistance Fund para sa persons with disability, sa mga hospital natin, maging sa education. Kulelat na po tayo sa literacy ngayon. Ang mga budget po ng mga government hospital, kailangan pong dagdagan. At mga doktor, kailangan po nating mas maraming doktor. Kaya po sana, imbes na ilagay dyan naman ang part of the budget for next year, saka pera ng Central Bank, unahin na muna yung kailangan natin ng mga tao dito sa bansa natin muna. Opo, so sa tingin niyo po, mahihirapan itong panukala na to na umusad doon sa Senado po? Kung mabilis siya sa House of Reps, doon sa Senado, mabagal-bagal yan kasi maraming tanong yan. Opo. Kahit nga yung mga kaalyado ni Presidente BBM, maraming tanong yan kasi accountable naman sila sa taong bumuboto sa kanila, di ba? Opo. At saka para mapakita naman nila na nag-iisip sila, di ba? Dapat may tanong sila, hindi naman basta-basta rubber stamp na lang yung Kongreso natin. Hindi po maganda yan. Sa isang demokrasya na rubber stamp yung mga congressman at senador natin, hindi po. Sana po hindi mangyari ang rubber stamp na yan. Opo, sa ibang issue na lang po siguro dahil pangalawang governor na po itong talagang pinababa na sa pwesto dahil nag-decision kahapon itong Commission on Elections na i-disqualify itong si Governor Mamba, kayo po dating COMELEC Commissioner. Ano po yung mangyayari dito kay Governor Mamba po? Maalis ba kaagad po siya habang kung may balak man siyang maghain po ng motion? Kung may temporary restraining order o TRO Supreme Court, pwedeng hindi siya matanggal agad. Pero alam nyo naman, pag hindi po nabigyan siya ng TRO, tatanggalin siya talaga ng COMELEC. Kasi yung decision sa kanya ay spending public funds during the campaign and election period na walang paintulot. Kaya po sinasabi ko lagi doon sa mga gobernador na nag-a-appear sa amin doon sa mga hearing, na maganda talaga, Governor, kayo mag-appear dito kasama ang tresurero nyo. Kasi para naman sa inyo to, kung wala kayong authority, niwala kayo dyan sa mga abogado nyo dyan, na mas marunong pa sa amin, hindi lang yan makukulong kayo, madidisqualify kayo, tanggal kayo sa pwesto. Kaya, yan lang pong payo ko sa mga kumakandidato, you follow the campaign rules strictly. Mabigat po ba yung kaso na yan na dating COMELEC Commissioner po? Oo, mabigat talaga po yan kasi criminal case din yan . Hindi lang yun policing ka sa pwesto mo, criminal case din yan. At saka disqualified na yan siya from holding public office. Diba? Kaya maintindihan mo naman kung bakit si Governor Mamba halos umiyak na. Okay, with that, maraming salamat po sa oras na ibinigay niyo dito sa Bombo Radio Philippines sa dating COMELEC Commissioner at ngayon Representative Rowena Guanzon. Magandang tanghali po.
Rowena Guanzon po, ang inyong lingkod ng P3PWD Party List. Basta Radio, Bombo! Ayan po, maraming salamat si Representative Rowena Guanzon. Dati po siyang COMELEC Commissioner. Sa mga sandaling ito, alamin natin sapagkat meron daw reaksyon naman itong mga kontra dito sa Maharlika Wealth Fund. Ano kaya yung kanilang explanation kung bakit hindi sila bumoto ng yes dito pa rin sa naturang panukalang batas. Bali, 6 na mambabatas po yung hindi bumoto dyan. May report si Bombo Annalise Soberano. Bagamat nanaig ang yes vote sa panukalang Maharlika Investment Fund, pinagtibay ng Kamara sa third and final reading, hindi naman patitinag ang 6 na mambabatas na bumoto ng no sa nasabing panukala. 6 na mambabatas ang hindi pabor na magtatag ng Maharlika Investment Fund na may kanya-kanyang paliwanag. Ayon kay Camarines Sur Representative Gabriel Bordado, hindi pa napapanahon na magtatag ng Maharlika Investment Fund dahil mas marami pa sanang mga problema at proyekto o programa at proyekto na dapat pagtuunan ng pansin ng pamahalaan, lalo na at mataas ang inflation, tumataas din ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni Bordado, malaki ang utang ng gobyerno kaya mahirap magbaba sakali. Sa panig naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, maraming red flags ang ipinasang panukalang batas at mabilis na niratsyada ang pagpasa ng Maharlika Investment Fund Bill. Umalma din ang Makabayan Solon sa paraan na isang briefing lamang ang ginawa ng Committee on Banks and Financial Intermediaries para sa Maharlika Investment Fund at hindi konsultasyon ang isinagawa. Giit pa ni Castro, sa kabila ng napakaraming bersyon at ginawang pag-amyenda, nananatili itong punong-puno ng kontrobersiya. Punto ng Teacher Solon, ang mandato kasi ng Land Bank at Development Bank of the Philippines ay para tulungan ang mga magsasaka at mga MSME at hindi ang mga malalaki at dayuhang kumpanya. Ang sigaw ng taong bayan, itaas ang sahod, presyo ng mga bilihin ay ibaba. Sa kabilang dako, bago tuluyang maipasa ang panukalang Maharlika Investment Fund, dumaan din ito sa iba't ibang bersyon at ilang pag-amyenda. Nasa 280 na mga mambabatas ang nag-co-author sa panukalang Maharlika Investment Fund. Paliwanag naman ng liderato ng Kamara kung bakit overwhelming ang support ng mga congressman ay dahil tinanggal na ang Social Security System at Government Service Insurance System bilang source ng funding ng MIF at may sapat na safeguards para hindi mauwi sa wala ang pondong i-invest. Gayunpaman, may usap-usapan naman sa Kamara na mayroong kapalit sa mga mambabatas ang pagboto nila ng yes sa nasabing panukala. Nakakuha kasi ng report ang Bombo Radio kahapon ang bigayan sa mga mambabatas na itinaon sa pagpasa sa Maharlika Investment Fund Bill. Pero wala ni isa sa Kamara ang nais magkumpirma nito. Pakinggan naman natin ang naging paliwanag ni Camarines Sur Representative Gabriel Bordado sa kanyang no vote. The Philippines national outstanding debt stood at 13.641 trillion pesos as of October 2022. Inflation also hits a 14-year high of 8% as of November 2022. The Philippine Statistics Authority found that 19.99 billion Filipinos, or 18.1% of the population, are living below the poverty threshold in 2021. This number could have worsened in 2022 as prices of commodities continue to skyrocket. Moreover, Mr. Speaker, we still have a huge trade deficit. Ang pahayag ni Camarines Sur Representative Gabriel Bordado. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot orange. Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB
SB Combo Crazy Drive. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Samantala pa itong online sellers ng mga iligal na paputok arestado po ng Philippine National Police sa magkakahiwalay na lugar. At may report si Bombo Marlene Pajernos. Arestado ng Philippine National Police ang ilang online sellers ng mga illegal na paputok sa magkakahiwalay na lugar dito. Sa gitna ito na nagpapatuloy na entrapment operation na ikinakasa ng Anti-Cybercrime Group at Firearms and Explosive Office ng Pambansang Pulisya, alinsunod sa naging direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na magsagawa ng crackdown laban sa talamak na bentahan online ng mga ipinagagawa na paputok ngayong holiday season. Sa ulat, unang naaresto ng mga otoridad ang dalawang suspect na kinilala bilang sina Kenneth Nilo at John Kenneth Jacob sa Marikina City na nasamsaman naman ng dalawang rim ng iba't ibang paputok tulad ng plapla, super lola, tilapia, daang piraso ng kwitis at 3 cellphone na ginamit nila sa kanilang online selling. Dalawang online seller naman ng paputok din ang nahuli sa Parañaque o sa Barangay San Roque, Navotas City na kinilala naman ng pulisya sa pangalang Kian Joshua Malaka at Jeffrey Palileo na nakuhanan naman ng ipinagabawan na paputok tulad ng 7 pirasong atomic bomb, 70 King Kong Arco at 4 na piraso ng crying at atomic crying cow bomb at kasama na rin ang 10 kabase. Bago ito, Bombo Gerald, Bombo Eliza ay mayroong naaresto na rin ng pambansang pulisya na isa pang online seller ng illegal na paputok sa bahagi naman ng Santa Mesa, Manila na kinilala bilang si David Michael Carpio na nakumpiskahan naman ng 200 piraso ng oversized 5-star King Kong firecrackers. Samantala, una rito ay sinabi na rin ni PNP Chief Azurin na magpapatupad sila ng maximum deployment sa iba't ibang lugar sa bansa kasabay ng patuloy na pagpapaigting ng kampanya nito kontra illegal na paputok. May mga ulat kasi aniyan na natanggap ang kapulisan na pagsapit mismo ng December 30 at December 31 ay matapang na lumalantad ang ilang mga illegal vendors ng mga paputok sa kalsada mismo para mag-alok ng mga paputok sa mga mamimili. Illegal na gawain na nais makontrol ng pulisya. Kaugnay niya, narito pang bahagi na naging pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Mag-maximum deployment tayo ng ating kapulisan and at the same time, ituloy-tuloy po natin ang ating awareness campaign program po regarding dun po sa mga pinagbabawal na mga paputok because sabi nga natin, in our desire to celebrate yung New Year na kung saan ay gusto natin tayo yung pinakamalakas ang paputok, di ba? Kailangan maipahatid din natin sa taong bayan na they should stop buying itong mga ganitong mga paputok kasi sabi ko nga pag maganda ang ating awareness campaign program hindi lamang po sa issue ng paputok even sa droga kahit gaano ho karami ang supply kung wala hong bibili wala hong magpapatronize ay definitely hindi po nila mabebenta yan. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, ilang mga pasahero nagsisimula ng mag-uwian sa kanilang mga probinsya ngayong araw dahil sa nalalapit na Kapaskuhan. Alamin natin ng buong detalye ng report na yan mula kay Bombo Chill Emprido.
Mga kabombo at ka-Star Nation, live na tayo ngayon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange, isa sa pinakamalaking terminal dito sa Metro Manila. At atin nga kamustahin, ano kaya ang lagay ng ating mga pasahero ngayon dito? Inaasahan na ang pagdagsa ng biyahero at dodoble pa ang mga bilang, lalo na't expected na marami nang uuwi sa kani-kanilang pamilya sa probinsya. Nagre-range na ang inaasahan nilang mananakay sa 170,000 kada araw kumpara sa mga normal days na 100,000 ang bilang ng mga biyahero. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa mga pasaherong naabutan natin na pauwi pa lang ng kanilang mga probinsya, itong si Nanay Nieves, sinundo pa ang anak sa airport, makasama lang ngayong Pasko. Ilang taon na rin kasi ang huli makauwi dahil sa pandemya. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Kasi nga sinundo namin yung anak ko galing sa ibang bansa. Namimiss namin almost 5 years siyang wala Kaya miss na ng mga kapatid, mga asawa, lalo na tatay niya. Namimiss na namin makasama ngayong Pasko. Magsama-sama kami. Ngayon ang uwi namin, puntang kwarto. Magsama-sama kami para pag-celebrate ng Christmas. Tagaroon talaga kami sa Mindoro, sa kwarto. Kaya excited ka kami kasi makikita na namin halos nga 5 taon wala. Pag dumang pandemic, hindi siya kasi nakauwi. Walang Christmas sa amin. Kaya Samantala, ganun din itong si Ate Arlene. Iba talaga pag anak daw ang nag-request. Hiling kasi ng anak niya na umuwi muna siya dahil sa tagal na rin ng hindi pagkikita. Overseas Filipino worker itong si Ate Arlene sa Canada at 5 taon na rin hindi nakakauwi. Pakinggan natin ang kanyang pahayag. Tinupad ko lang po yung wish niya na umuwi ngayon after 5 years. Yeah. Napaaga. Dapat nga po nung 11 pa na-cancel lang yung flight namin. May trouble daw dun sa aeroplano. Kaya yun. Dapat 13 pa ako nandito. Pauwi na po kami ng Bicol sa hometown namin. Opo, doon kami magki-Christmas kasama yung pamilya ko. Kasama na po sila. Masaya kasi after pandemic, ngayon na lang, after 5 years, ayan, okay na rin. Yeah, malaki na rin siya. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ngayon, maayos pa naman ang daloy ng mga pasahero dito sa PITX. Pero asahan na nadadagsa ang tao sa mga susunod pa na linggo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Itong pamukaw, iyong pagsisimula ng Dinagyang Festival, isinagawa na yan ngayong araw. May reportang Bombo Radyo Iloilo. Isinagawa ngayong araw ang Dinagyang Festival 2023 Pamukaw. Ang salitang pamukaw ay hiligay ng term na gising na. Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, matapos ang 2 taon na may higpit na pagpapatupad ng restrictions dahil sa pandemya, muling nagbabalik ang face-to-face sa Dinagyang Festival. Layunin ng Dinagyang Pamukaw ayon sa alkalde ay masimula na ang festive mood habang naghanda ang mga Ilonggos sa taunang selebrasyon sa susunod na taon. Hindi kagaya noong mga nakaraang taon, ang pamukaw ngayon ay walang parada ng mga tribo, sa halip ay naglibot lang ang mga drummers sa lungsod. Tema ng Dinagyang Festival ay Iloilo Dinagyang 2023, pasalamat kay Senior Santo Niño. Napag-alaman na ang Dinagyang Festival ay kinilala bilang Grand Champion sa Best Tourism Event sa Contemporary Non-Traditional Expression category sa isinagawang Association of Tourism Officers of the Philippines Pearl Award sa Tagaytay City. After years of being in a pandemic, we are here. We are stronger and we are more resilient than ever. We are ready to show the world the grandest ever festival in the Philippines. Viva Señor Santo Niño! Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo,
Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, alam nyo ba, kabilang sa pinakasikat na tradisyon ng holiday doon sa Guam ay ang Christmas Fiesta, isang araw kung saan pinagsasama-sama ang mga tao para kumanta, sumayaw at kumain ng sama-sama sa pagdiriwang. Sikat sa kanila ang dessert tulad ng rosquete na isang uri ng cookie na katulad ng shortbread cookie at ang latia, sponge cake na nilagyan ng vanilla pudding at cinnamon sprinkles. Mga kabombo at ka-Star Nation, konting araw na lamang at 9 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition ngayong araw po ng Biyernes. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Antes pa man sa madalaguan kag mga mainit sining mga balita. Dahil lang yun kay may good news kita, mayara kita karon sang winner. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga taga-barangay Bituon, Haro, Iloilo City. May proof of purchase nga Nescafe Creamy White. Nescafe Creamy White, 72 anyos. Panginbulahan sa kay Efren Giliano. Efren Giliano sang barangay Bituon sa distrito iya sang Haro. Ang proof of purchase, Nescafe Creamy White, 72 anyos. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham, 30 minutos. Nakaligad sa takna sining alas 12. May anom ikaw ka oras tay Efren nga kuhaon ang imo sining nga premyo o reclaim ang imo siniya nga premyo. Malapit-lapit pa lang Bituon, Haro kada. Makuha na sa sulod sang way gani isa ka oras. Saliwat, congratulations Efren Giliano. Ikaw ang tagdaog sa aton siniya nga 1-2 panalo part 21 promo week number 3 sa aton siniya nga daily draw. Second winner naton si Tay Efren Giliano sang Bituon Haro. Nagahulat na diri sa imo Mr. Giliano ang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sa nga gift pack nga nasulod pa sa Orocan siniya nga balde. Ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagaupod karon via Facebook Live ukon sa YouTube live man sa Bombo Radio Iloilo, maghimo ka naman dira sa imo sinima entries para nga ikaw naman ang masunod siniya nga lawagon naton diri kag magadaog sa kabugusan siniya nga 1,000 pesos nga premyo nga kung salin ginalakipan ini sa 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sa gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Sa 1-2 panalo part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM, araw-araw balde-balde pa premyo na may cash asiyahan pa. 6 million pesos sa cash asiyahan in total prizes nationwide ang naghulat sa maswerte sini nga mga taga-daog sa grand draw. 1 million pesos ang nagahulat nga grand prize sa mga biyan. Sinuayhan ang masunod sini nga mga inkatapo sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Damo nagabayaw sang kamot ka nagasabat. Bombo Cham, ako! Tianong himuon ko para nga makapasakop ko dira. Magtipon lamang uko na magbakal sa mga produkto sa sari-sari stores malapit sa inyo sining lugar, supermarket ukon grocery store. Sa aton sining mga kabombo yari mga produkto nga dapat sinin ninyo tipunon. Ladies Choice mayonnaise, mag-reunion na with my one and only love, Ladies Choice mayonnaise. Usogid kag mabakal ini subong hilabi pa sa mga handaan nga nagapreparar karon sa macaroni salad, vegetable salad kag iban pa. Nami man ini himuon iyang palaman sa tinapay kag kun may tinapay kana kag may palaman na ina,
Paris inisang kape, hot or cold, manamit gid. Nescafe, bango na with Nescafe. Any 2 empty sachets, bisan ano lang ang empty sachets, 2 kabilog, sang creamy white 29 grams, uko Nescafe original 26 grams, uko Nescafe creamy latte 27.5 grams. Pwede man nga isa ka sachet sang creamy white twin pack or Nescafe original twin pack or Nescafe creamy latte twin pack. Pwede man gani isang 3 ka Nescafe empty stick. Sa aton sining mga kabumbo, ining Nescafe empty stick, ining Nescafe classic 2 grams. Sa aton sining tagsa ka pagpangabuhi, mas maayo kag mas makahulag mangin matawhay ang paminsaron mo kung organisado ang inyo sining pamalay. Gani magabakal na sang Orocan na product. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title, isa na ka proof of purchase. Subong nga mga inadlaw, may Christmas party, wala too, no? Pagkasunod sino may inadlaw, may mga Christmas party naman. Ti kalabanan sina nga nagakalabilin dira ang litson gid. No hindi maubos-ubos apisar nga tuman kanamit, kapin pagid ko ng panit ya hagpok-hagpok. Ang bilin nga litson, ulo, tiil, ikog, sos Maria kagusip po, paksyo wave la, no? Nami magkaon sang paksiw o kun paksyo nga baboy. Litson baboy. Anong gapanamit sina? Ang gapanamit sina ang Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Magamit sang Silver Swan sukang puti kung magluto ikaw sang litson paksiw. 1 empty stand pouch or label sang Silver Swan na vinegar. Nagastock na ko to ya Bumbo Mel sang Silver Swan na vinegar sa balay kay balaan ko ang paksyo, ang litson paksyo. Sos Maria kagusip malawig paningation tub-tub paniada son tuig nga kananay aton sang litson paksyo. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kung gusto mo sang memorable nga regalo, Christmas gift sa imo siniiyang loved one, special someone, baklito siya sa aritos, kulintas, pulseras, ukon na singsing, ukon na rilo. Sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and the pearl house. Isa ka kupon makabaton ikaw kung makabakal o kung may transaksyon, magbakal, magprenda, basta maka 100 pesos ka lang, isa nagka proof of purchase ukon kupon sa Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Subong nga panahon, masami nagaubo-ubo. Bisan ako gani nagaubo-ubo. Nalimtan ko abi kag ginamag antes time in bala magsulod diri sa stasyon. Nalimtan ko mag-inom sang food supplement. No? Anong pinakabakod sining food supplement sang mga nagliligan sini minadlaway ko gaubo-ubo kay nakainom ko sang Panyawan. Basta said marketing, tatak magaling. 1 empty blister pad o kun banig sa Panyawan Luyang Dilaw plus Mangosteen plus Makaboy Food Supplement Capsule. Ukon Panyawan Banaba plus Garlic plus Makaboy Food Supplement Capsule. Isa na ka proof of purchase. Ano bumbot sa manghimuon namon kung makatipon na kami? Bantayan kay patpato naton ina sa aton siniparay nga pagapangalagad sa gihapon diri ginamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 37 minutos na nakaligad sa takna sining nga las 12. Nag-standby karon si Bombo Angel Tan. Ini may kantanan sa assessment sa Iloilo City Police Office sa Pamukaw. Assessment sa 11 siniiyang misa di Galyo kon simbang gabi. Nga nagasugod na diri sa syudad sa Iloilo. Hibaloon naton kag information sa tanan, may ara sang pagahiwaton sini karon iyang another round sang pagpamukaw man, no, nga kun salin may ara sang duha ka mga tribo nga magapakitang gilas no, magapakita sa initial performance nila. Karon iya sa kasisidmon, i-check taton bala si Bombo Angel Tan para sa mga balita nagikan sa Iloilo City Hall. Bombo Angel sa reports, please come in. Bombo Champ nanging madinalagon ang una nga adlaw sang Misa de Gallo sa bulig sang hugot nga pagbantay sang Iloilo City Police Office sa bilog nga syudad sang Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Leo T. Batiles, City Director sang Iloilo City Police Office, iyang pahayag nga nanging hugot ang ila pagbantay sa unang adlaw sang Misa de Gallo sa 4 ka mga simbahan, 24
ka mga simbahan sa syudad sang Iloilo. Suno kay Batiles, wala sang may na-report nga untoward incident. Iyaging pahayag nga may yara mga police assistant desk sa kada simbahan nga may yara 3 ka personnel. Ang ila sinikatungdanan Bombo Champ nga magbulig kag mamati sa mga concerns sang mga sumilimba kag mag-provide sang police assistance if ever nga may nagakinahanglan. Magluwas diri may yara man mga naga-standby nga mga police patrol malapit sa mga simbahan. Nagpahanugyan man ini siya sa mga sumilimba nga halungan ng ila mga gamit agud nga hindi sila ang mangin biktima sang snatching o kun pickpocket man. Apang nagpasiguro ini siya nga i-maximize ang police visibility agud ma-maintain kag makahatag sang security sa mga masunod pa nga inadlaw sang Misa de Gallo. Yari atong pamatian ang nangin pahayagman ni Police Colonel Leo Batiles sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, subong kakain na sang aga, first day sa atong Misa de Gallo. Masiliman nato na Bombo Angel nga successful man tungod nga maayo man ang deployment sa atong kapulisan kag wala man sang reported nga may mga untoward incident nga natabo Bombo Angel. So for sir, mga pila ka personnel ang sa ICPO ang na-deploy sa field, Sir Leo? So hindi ko mataga Bombo Angel ang exact nga number nga deployed naton nga kapulisan sa mga simbahan naton, pero ang pinaka-fix diraya sa 24 ka mga churches diri sa ato sa Iloilo City din mabutangan nato nila sang fix nga police assistance desk. So man ina siya sang at least tatlo ka personnel naton. Makita dira may tarpaulin, may canopy sila dira, kag ang aton nga mga patrol sa mga police stations naton kay gagahon naman na wala naman sila masyadong movement nga magpatrolya sila. Dira naton na sila ginapa-standby man sa vicinity sang simbahan. So, busilingon nga na-maximize naton ang police visibility sa mga simbahan naton. Kag inaanga mga kapulisan naton dira sa patrol, sila fourth patrol naman sa vicinity, nag-observe dira sa area para at least ma-maximize ang ilang visibility para makita man sa mga pumuloy naton dira nga atong kapulisan. Sir, ang mga yara bala sir sa may desk assistance nyo bala da sir, ano sini ang mga services nga ilagi na offer sir sa mga pumuluyo? So bali ang pinaka-purpose lang na Bombo Angel ang police assistance desk naton nga visible sila, accessible sila dira nga kung may mga concern nga atong dira pumuluyo sa simbahan nga kinahanglan nila ang police assistance. So dira sila ma-report immediately Bombo Angel kag atong kapulisan maka-react man. So aside from that, sasabihin ko na ang mga patrol sa aton mga police stations ara dira naka-standby man kag naga-conduct roving foot patrol roving ang mga naka-onboard dira nga mga pulis naton sa patrol. So amo lang na pinaka-purpose ng aton nga police assistance desk nga visible fix dira para pag anytime may concern natin pumuluyo at least makita nila dira sila ma-report Bombo Angel. Yes, sir. Ano ni sir ang setup niyo sir sa mga nagabantay, sir man? Like, shifting? Ano ni sir man ang kay knowing nga being 4 a.m. ga-start ang Misa de Gallo, sir? Bali, shifting na Bombo Angel, may mga naka-schedule na kita dira, no? Kung sino ang maman, sa sino nga oras, sino nga kagahon, ano, imuni nga pizza, may mga naka-schedule kita Bombo Angel nga mga pulis naton. Ay actually nagpatawag man ng ligang adlaw kaman conference day ipa-present kami mga provincial director, city director diri sa Western Visayas kay gusto man ma-ensure nga ready nga atong kapulisan sa pag-implement ng security plan para sa ligtas sa Pasuhan 2022 naton. So far sir, overall observation na lang sir nagpahanog yan sa mga nagasimba sa mga simbahan diri sa syudad sang Iloilo, Sir Leo. So ang ako nang mapanugyan na Bombo Angel aton sa part sa mga kapulisan ara naka-implement na naton ang security plan naton dira, kapulisan naton na very visible sila. Ang mapanugyan na naton dira siyempre ang concern naton bilang concern sa pulis nga wala sa mga biktima ng ini untoward incident o biktima sila sa mga snatching, pickpocketing. So dapat maging conscious or aware man sila, maghalong sila dira, hindi sila magpanugot mga biktima sila sa cellphone snatching, mga kulintas nila daw o mga shoulder bag nila daw nga gulpe lang masabit. So mula pa nagyan nato na Bombo Angel nga maging conscious man sila, aware sila kag sila mismo mindful sila nga hindi sila mabiktima sa kung ano man klase dira sa krimen samtang sila sa simbahan.
Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayag ni Police Colonel Leo T. Batiles kaga sa kiha kabahin Bombo Champ, pagpanghangkat sa crowd management ang ginalantaw nga dapat istoryahan sa mga palaabuton pa nga events sa selebrasyon sa minagyang 2023. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Sheila May Sangrines, iyagin pahayag nga 2 ka oras bago ang pagpamukaw, naka-standby na ang mga kapulisan on field agod nga mag-maintain o kung mag-check man sang peace and order kag mag-provide sang security. Bali 3 a.m. pa lang Bombo Champ, naka-standby na, nakatindog na ang mga kapulisan sa celebrate ina o kung pagpatigayon sang pagpamukaw. Suno kay Police Major Sangrines, so masubraw 100 ka mga personnel ang yara sa event sa pagpamukaw Bombo Champ kung sabihin koopod diri ang Iloilo City Mobile Force Company, ang SWAT, Mobile Patrol Unit, kag mga nagabantay para sa traffic. Kag nakita natin Bombo Champ nga pati ang mga barangay tanod kaupod man sang mga kapulisan. Suno kay Police Major Sangrines ang maayo nga himuon sa preparasyon amo ang pagtutok sa crowd management when it comes sa pagbutang sang mga railings kag barricades if ever gid man sa sunod nga masunod pa gid nga mga programa o kung events may kaangtanan sa sining dinagyang 2023 kay so far Bombo Champ kaina niyara gid man mga tawo nga budlay pahigadon kay syempre once nga yara ka na sa tunga manami na ang imo nga rule lantaw Bombo Champ sang spot mo ti budlay man di nga pro amyara man di nga do ka budlay gid pahigadon Bombo Champ. Nagambal si Police Major Sangrines nga ti mas maayo ang butangan sang barricades gid man o kung mga railing sa sunod agud nga ti malikawan ining girinual kaga worst case scenario ang stampede Bombo Champ. Kaya initially isa pa gid sa mga nakita naton kagab-igin checkyer naton nga ang nag-blockings o kung nag-practice ang mga barangay tribes ang ilang supposedly yara sila sa miitubang mismo sang Iloilo City Hall. Apang sa paglantaw naton kaina sang aga nagsaylo ini sila sa may San Jose Parish Church nga venue nila Bombo Champ. Suno kay Police Major Sheila May Sangrines, posible Iloilo Festival Foundation Incorporated ang nag-decide nga dito ibutang ang sa Ilocon ang event Bombo Champ. Apang nagambal si Police Major Sangrines nga posible kung mas maayo ini gani kay pagwa sa mga pumuluyo kung tag sumilimba halin sa simbahan diretso na lang sila lantaw sang event o kung ang ining pamukaw. Nagpahanugyan man si Police Major Sheila May Sangrines nga nag-encourage ini sa nga sa tanan i-maintain ang kalinong kagaging pahayag niya sini nga bisan ano kadamo ang concerns kag issue nga naga-appear samtang nagapapalapit ining selebrasyon sa dinagyang 2023 kung buliligan sa mga concerned agencies matigayon gid ini kag mangin successful ining patigayonon nga dinagyang 2023. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Police Major Sheila May Sangrines sang aton ma-interview. Makabig naton nga madinalagon no ang aton nga security coverage kag of course nangin epektibo ang 2 hours before ari na kami diri no as early as 3 o'clock nagtipo na kita sang aton nga mga deployed personnel hindi lang sang personnel sang Station 1 kundi whole of ICPO ini kay ginupdan kita sang katapo sang Iloilo City Mobile Force Company sang SWAT naton sang Mobile Patrol Unit naton sang TIEU naton sa traffic no kay para nga kung kinanglanon ara na in place tanan naton nga mga security components. So nakita man naton nga ang pinaka-challenging sa tanan ang sa management sang crowd. So at least tolerable kag manageable man. So amo na nga nagapasalamat kita kay at least ang mga debutante mismo, pa mga pumuluyo, even ang aton mga pamatanon nangin behave kagina kag of course nag-ugyon man nagpamalandong sa Misa de Gallo which after sina ang aton nga presentation sang pamukaw naton.
So for mamati ano ang mga observation nimo nga ti masuggest nimo o kung malantaw nga ti mangin rason nga isa sa mga bagay nga dapat hindi o kung likawan sa palaabuton nga mga events pa sa dinagyang 2023? Well, may mga readjustment siguro kami, no? Kag may mga suggestions, especially ang pagpreparahan naton nga ang mga succeeding nga mga minor kag major events ang dinagyang 2023 naton, dako ang posibilidad gid nga magdoble, triple pagid ang tawo. So sa crowd management gid. And we are suggesting kung may mga kaangay pagid sini nga mga activities, kung kinanglanon magbutang kita sang railings para nga hindi kita mabudlayan, magbutang balasang demarcation nga hasta lang dira ang aton mga pumuluyo, and then i-complement nato sang bantay nga pulis. So dako gid nga bagay no malikawan naton ang ginakagugmatan naton nga posible mag-renewal, may stampede or kung ano pa man nga concerns ka sa diin, posible makapost ang threat, no, or security risk sa aton nga ginapatuman nga security plan. So for mga pila ka personnel ang tigin deploy diri man mismo? Sobra ni isa kagatos tanan-tanan ang ginpanglaptan naton sa nagkalain-lain nga mga areas diri sa Gwa and even sa mga outskirts sa mga lusot-lusutan diri lapit sa may San Jose Placer Church kag sa Plaza Libertad area. So kay hindi ta gusto nga since Misa de Gallo unang adlaw diri lang gid sa simbahan ang aton concentration. So iban nga bahin sang syudad, mga dalano naton, we see to it nga hindi gid mabihangan man kag hindi man makompormiso. So butang balon still sa gihapon look out namon nga mapamintinar ang kalinong kagkataway sa bilog nga syudad sang Iloilo. So for ma'am, kamusta ang coordination sang mga nagkalain-lain nga kabahin sa sining pagpatigayon sa pagpamukaw 2023? Kaya initially ma'am, nakita naton sa mga pictures kagabi nga ang blocking supposedly dira sa may atubang sang City Hall sa subong tiging hiwat ini sa may atubang sang San Jose Church. So for ma'am, ano diri ang natabo? Kwan ina siya, no, ang IFFI ina siya nga concern siguro base ko na nakita nila nga para diretsyon na lang bala pagkagwa sang mga pumuluyo sa mga debutante, diretsyon na dayon sa pamukaw kay kun didto at least may gap malakat pa, may mga preparations do muna. So wala man problema kay kami sa bahin sang ICPO sa security contingents, from time to time, madali man lang sa aton niya mag-readjust ang deployment kapin pati within sa gihapon sa event area. So for maminsahe nimo ma'am sa mga nagaplano pa sa sunod nga magtambong sa mga masunod nga events related sa may celebration sa dinagyang 2023 ma'am Sangrines? Well, sa gihapon, no, kay nangin madinalagon ini, gina-encourage ko sa gihapon ang tanan nga magabantay, magaupod sa mga succeeding pakagpalabuton pagid nga mga minor major events nga maangot nato sa dinagyang 2023 nga kahiwatan. Let's maintain this, no, kay kanami gid kay para ma-showcase taman nga ang Ilonggo spirit, ang culture sang Ilonggo is we are peace-loving people, and this festival is manifestation nga world class ang aton festival, and at the same time ang security naton ang security coverage naton world class man, no, makita naton nga bisan pa kadamo ang tawo ma-manage ta, bisan kadamo sa mga gina-foresee naton nga mga issues and concerns kon bululigan sang tanan nga involved agencies, no, hindi lang sa bahin sang kapulisan, even sa IFFI, sa mga barangay officials kag sa mga upod naton mga force multipliers kag advocacy group. So wala gid sing imposible kapin pa nga upod naton si Senyor Santo Niño. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging pahayagman ni Police Major Sheila May Sanguines. Kaga sa kaangot nga balita, Bombo Champ, ginkumpirma sa aton ni Police Colonel Leo T. Batiles, ang City Director sa Iloilo City Police Office, nga may yara parada karon nga matabo in relation sa pamukaw nga gi-celebrate o kung nga patigayan kay ina Bombo Champ. Iyan yung pahayag nga may yara 2 ka tribo ang magalibot karon sa syudad sang Iloilo. Amo ining tribo Sagasa kag tribo Pamilya Sagrada. Ang ruta sang tribo Sagasa mahalin ini sila di sa may Plaza Libertad, ongoing sa may JM Basa Street, pakadto sa may Isnart Bombo Champ, pabalik diri sa may Plaza Libertad Bombo Champ. Kag ang tribo Pamilya Sagrada naman, ang ilang ruta
diri sila sa may Ledesma banda Bombo Champ, malibot sa may Mabini de Leon, ongoing sa may JM Basa, lusot sa may Isnart Street Bombo Champ. Bali ining so far parada magadugay ini siya sang 1 ka oras from 8:30 PM to 9:30 PM. Suno kay Police Colonel Leo Batiles, nag-request ang Iloilo Festival Foundation sang security deployment kaga foot patrol, kaga mobile patrol sa kapulisan sa sining mga kalsada Bombo Champ. Agud nga ti masekyar if ever gid man di nga madamo nga tawo ang maglantaw kaga magsabay man di sa mga tribo nga niya nagasaot, ti kompleto kun yara ang presensya sang mga kapulisan agud nga ti ma-maintain ang peace and order kag maka-provide sang security. Yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Police Colonel Leo T. Batiles sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, subong ko lang aga na-receive niya ang request sa aton nga Iloilo Festival Foundation. Request sila sa aton nga police assistant kay may pag-aywaton nga parada. Karon sa gabi, maumpisa alas 8:30 hasta alas 9:30. Duwain ni sila Bombo Angel ka tribo. Basa, Isnart Street, kaga balik naman sila sa Plaza Libertad. Kag ang tribo Pamilya Sagrada, maumpisa sila sa Robinson, Iloilo, pakadto Quezon, Ledesma, Mabini, Dilion, tapos Ledesma, kaga Jim Basa Street naman, pakalusot sa Isnart, kaga balik naman sila sa Robinson. Yes sir, with the confirmation sir nga mi ara duwa ka tribo nga maparid sa syudad sang Iloilo, anong sini sir nga police assistance ang paghahimuon sang imo opisina sir? So ang akon diri Bombo Angel ang request na sa aton sang security, ang mobile patrol naton, ang aton ng mga deployment sa foot patrol, ilaban na gini sa mga intersection, kag security ang gina-request nila sa aton. Pero ang concern naton diri ang sa traffic Bombo Angel, no? Kag ini nga oras ma-observe naman naton diri, hindi naman busy ang mga ruta nila nga agyan. So amo lang ina siguro ang aton matagmad sa ila. Of course may mga team o man siguro nga ma-assignment mag-traffic kag gamay nga crowd control. So amo na Bombo Angel, no? Kita naton ni karon na at least may activity parada daw awareness aton mga pumulo diri sa syudad nga ang aton nga dinagya nga damat-amat na. Yes, I'm sure Bombo Angel nga ang aton nga executive director sa IFFI nagpadala man isang letter request sa aton nga PC mo nga ma-assessment sa traffic, no, sa sining activity para karon sa gabi. Ang amon diri ang concern na request nila sa aton diri security. Bombo Champ, na batian naton ang nanging pahayagman ni Police Colonel Leo T. Batiles sang aton pa-interview. Alright, now Bombo Angel, since nga may ara sang upod sang tribo sa paglibot later on, pagkigangot kita sa kay Mr. Jack Kunlo kag suno kay Mr. Jack Kunlo sa linya way man sang big adjustment sabi or rerouting for that matter or traffic rerouting nga pagahimuon sa bahin karon iya sang mga mayor nga dalanon sa syudad sang Iloilo, Bombo Angel. Yes, Bombo Champ, kagalang taon naton kung ano ang mangin adjustments kasi di ako matabo within the 1 hour period kaya nagambal man si Police Colonel Leo T. Batiles kasi isa mga oras na do hindi naman tuman ka traffic ang syudad sang Iloilo, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo siniya nga follow-up reports direktamente karon sa may Iloilo City Hall. So ano na niya? Umpisa na ni para nga ang mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, lakip na sa probinsya sa Iloilo kag sa mga kalangkag, no, nga makasaksi liwat, maka-experience face to face ang dinagyang Festival 2023. Do kumbaga pa ini pamukaw, pang-umpisa no, sa aton sini nga mga kabumbo. Kag karon sa gabi may ara pa gid sang another round sang pagparada. May duwa ka mga tribo
nga magaupod sa sining or magapanguna sa sining parada para iya sa another round sang pamukaw. Ang aton sining kapulisan ang preparado man sa paghatag sang security para iya sa aton sining mga tribe members, no? Kaglakip na diri ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga luyag nga magpakigbahin sa nasambit sini karon nga parada. 59 minutos sa kaligad sa taknang alas 12. Pagbaliktad dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Nagsapol ang Department of Public Works and Highways with the Regional Office 6 with the DPWH Secretary Manny Bunuan. No? Lakip na diri ang kontraktor sang kontrobersyal nga Ungka flyover sa aton sini nga mga kabumbo. Pasiplatan man naton karon sa diri sa pagpangalagad naton kung anong nag-transpire kag kung anong commitment no sang mga ahensya sang gobyerno. Lakip na sining kontraktor may kantanan sa sining kontrobersyal nga 680 million pesos ka balor sang Ungka flyover. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum oras. Himo nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa na lang kamo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo makaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power.
Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Lince Pade kay istorya naton ang plano karon sang gobernador. May kantanan sa sining pagpaidalom sa mga ospital sa probinsya sa Iloilo sa Code White Alert. Kaya kung mga kita Code White Alert, ano ini siya? Maumpisa ng Code White Alert by December 24. Bombolin sa report, please come in. Ibutang Bombo Cham sa Code White Alert ang 12 ka mga government-run hospitals diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo umpisa ina Disyembre 24, 2022 bilang preparasyon sang anumanyang health-related incident na mahimo nga ti magluntad sa bunga holiday season. Sa aton na pagpakigangot kay Dr. Paz Lopez, ang head sa Hospital Management Office, iyang ginpahayag na ti mapagwa siya sa memorandum na nagdirekta sa tanan ng mga ospital na manginhanda agud nga tigilayon nga makahatag sila sang immediate or insigida nga medical response. Ang mga ospital sa probinsya pahayag niya on-call status ini sila Bombo Cham agud nga masiguro ang kahandaan man sang mga personnel ti apisar pa kuno na off duty abi no sang ilang mga personnel dapat nga tinaka-standby sila sa gihapon in kaso ya nga may ara sila or may ara abi sang pagdagsa sang pasyente sa ospital nga kinahanglan ng ilang tagsa ka mga augmentation. So ang ining alert status or ining Code White Alert status naga-requirement ini sa Bombo Cham sa tanan ng mga hospitals nga manginahanda ang ilang mga equipment, supplies, especially na lang gid ang bulong kaangay na lang sa mga anti-tetanus vaccines kag antibiotics para naman yan sa mga firecracker injuries. So nakahanda man nina ang mga ospital naton nga magbulong sang any firecracker injury diri sa may bahin sang probinsya ya sang Iloilo. Actually target diri sang bahin sa probinsya nga zero firecracker related casualty gid ya diri sa may bahin sa probinsya sang Iloilo subong nga tuig gati ano man naton subong nga medyo or halog na gid ang aton nga mga restrictions, balik na ya ang mga kinaandan sa una. So may mga possibility nga or hindi gid malikawan ang ining mga firecracker related incidents na magtuga subong sa holiday season. So abisuhan man diri sang hospital chief na especially sa mga ginikanan nga lantawon gid ya ang ilang mga kabataan kag i-encourage sila nga hindi na lang ya magpalupok mas maayo suno sa iya nga magamit na lang ya sang any alternatives sabi like for example mga turutot o kun ano man dira ya like mga pwede abi magamit sa pagahod or pag make sounds agud nga ti masugalaw ang bag-ong tuig. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Dr. Paz Lopez sang aton siya mapakigangutan. Actually, ang hospital, ang mga sa province of Iloilo,
declare kami code white man na kaya in preparation for the holiday season. Gasunod kami sa DOH. So kung 24 December Christmas Eve until sa amon January 1 ang ginaano namon ng code white para siya nang after New Year bala harapan gyapon si code white. Doc, what about sa mga health workers nato na available sila anytime mag-amo sini kung code white kamo? So gina-on call namon na sila kay not necessarily nga 24/7 ara sa ospital sa hospital mismo. On call na sila every shift, may ara na sila nga naka-on call, naka-standby lang nga lapit lang ba lang ang mga balay nga within sa vicinity sang hospital. Pwede sa matawag anytime para mag-bullet, mag-augment sa hospital. Oo, okay. What about sa mga equipments, Abi, sa hospital, Doc? Ano na siya, available man, bastante mga aton nga mga equipments, Doc? Usually mga supplies. Kaya kung mag-holiday season, mga Christmas, hindi man kita ga-expect gid sang mga trauma or nga damo gid pala mas casualty. Preparado ang hospital sa mga supplies, amon medicines, ang equipment na ara man nagyapon sa hospital. Available in. Oo, okay. Pero may directive na kamo, Doc, sa mga hospitals diri sa may province of Iloilo, ya? Mapagwa ako sang memorandum sa pala kita subong 15 within tomorrow or Monday. Oo, okay. Pero ginalauman na naton with this year, Abi, 2022 for the Christmas and 2023 sa New Year. Possible ayan may influx gid man, Doc, sa mga pasyente sa hospitals. As per history, hindi man, wala man. Ang ato ng DAIA is pang usually holiday season. Ang may mga party, mga mamon siya bala. So ang isa nato na kalantawon is ang food poisoning. So ang mga trauma. For example, may mga binayli, party, mag-ilinom, vehicular accident, especially mga motorcycle nga nagaamo na. So ginapreparahan na muna. So we cannot tell kung pila or kay kun mga food poisoning ti damo na sila. Especially kung sa mga party nga So ready lang ang mga hospital to cater anybody nga magsulod sa hospital. Okay. Panugyan na lang naton, Doc, sa mga sa publiko, especially sa mga ginikanan, bala nga may ara sa mga magagmay nga mga kabataan kay kung New Year kalabanan pangapalupok gid Abi ang ginagamit ang alternative Abi nga pwede himuon sa nga isa ka pamilya, Doc, para nga malikawan ang anuman nga insidente or emerhensya nga makadala sa ilaya sa ospital. Subong we still in the pandemic nga kay wala pa natapos. So we are strictly following the minimum health protocol. To parang hindi kita magdugang pa si COVID sa aton. Sa mga kabataan, subong gina-discourage, ginayaya ang mga palupok, wala na mga watusi, kay mga na siya mo, nga ginapang hindi na pwede. So they can use para sa maggahod sa sulod sa paminimalay. Pwede sa katurotot. Noong una gani, mga kaldero, mga to make noise. And siguro sa mga ginikanan, hindi lang nila pag-ialaw ang kabataan nga magwa. Especially may ara nga iban nga nagapalupok. Hindi sila magwa, kag hindi sila magpamulot sa nagapalabilin. Especially after, usually ang history na is after isang pinalupok sa gabi, pagkaaga may nagapalabilin na bala nga wala naglupok nga mga firecrackers. So amo na ginapulot-pulot ng kabataan kag ginasindihan on their own. Siguro i-educate lang naton, ihambalan talang kabataan sa nga hindi mag-amo sila magpamulot sa mga wala naglupok. Nabatian, Bobo Cham, si Dr. Paz Calopez, ang head ng hospital management diri sa may bahin sa probinsya sa Iloilo, Bobo Cham. So mula na ang matatakman or pag-guide sa mga ginikanan sa ilang matagsa ka mga kabataan, especially subong ti holiday season, madamo sa mga masakit ang pwede nga ti matapik-api sa bahin sa mga kabataan kung hindi maghalong, especially sa nagahilapit man nga pagsug-alaw sa bagong tuig, Bombo Cham. Amo na ang isa sa mga
pinakadamo man or dako nga nag-contribute kung nga mataas ang mga firecracker related incidents bala Bombo Lens kay ang pagkaaga na bala, no? Ang tsakto na bali ni Doc kay ang hindi maglupok pagkaaga puluton, tidira pa lang liya kag inuglupok ya kag mas mayo pa siguro ti kung hindi gid mapaiway palukpon lang sa malayo sini nga lugar blaw kung may hindi bala may mga pagsulundan man kita bisan sa probinsya sa Iloilo nga mag tumod sa isa ka lugar nga kung sa diin dito lang iyang sarang nga magpalupok kag ginabawal man ang ining mga mga illegal firecrackers. Bumulens kiti ining mga illegal firecrackers amo ni ang mga masami nga nagapanguna man nga rason kung nga nagakadisgrasya ang mga kabombo naton sa pagpinalupok, mga pagsugala o bisang Pasko kag pagsugala man sa bagong tuig Bumulinsi. Amo gid kilabanan abi Bombo Champ sa probinsya sa Iloilo. Ang ilay ang mga palupok bala buga. Amo na masami nga nila ginagamit kanila Bombo Champ, which is very delikado man gani no. Ang ining buga sa anuman sa mga tao Bombo Champ. So amo lang maghalong lang subong nga ti holiday season, especially man sa mga wala tuong nga mga Christmas parties ang ginapatigayon ang naman di impacto naman kun gaisa Bombo Champ ang mahimo nga ti mabatyagan sang ining mga pumuluyo nga ti naga-attend masami nga ti busog permis sa Christmas party Bombo Champ. Amo ginayang importante nga mag-attend ka sa Christmas party, magluwas ka busog ka na. Ayawan ka pa kadadol-dadol sang mga kung ano to mga grasya nga maagom nimo Bumulens. Amo gid may mga raffle pa nadaan kun gaisa. Why pa sila kagi para raffle? Tatingin ang mga iparaffle lang mga mag-an lang bala. Oo, hindi lang mga bugat gid. Oo. May ideya ka kung anong mga nami ipa-price sa raffle nga mag-an? Cash Magluwas na butang sa bulsa. Magluwas sa cash ano pagid? Nga mag-an lang? Oo, mag-an lang bala. Hindi ka mabudlayan kay mo sa gabra kintol. Cellphone? Magluwas sila dira. Inang dumambal ka man nga. Wow! Amazing! Wala na kung may nadumduman nga mag-an pagid. May harap pa. Ano? Bala mo kung ano? Ano? Yabi. Ha? Yabi. Yabi? Yabi sang? Yabi. It's either yabi sa balay or yabi sa salakyan Hindi ba? Oo, sakto na. Oo. Basta may makapaminsar da. Invite nyo kami ni Bumulens kung maparapol kamo sa mga amo-amo sila, mga mag-an lang bla. Amo gid, di may idea na sila subong? Pwede man gayabi sa motor. Oo, pwede man. Mag-an man na. Pwede mo na nga masabit lang sa pahira mo diyo. Dugang ko na lang Bombo Champ. Yes, go ahead. Sa bahin sang probinsya sang Iloilo nakabaton diri sang award or ang ining Seal of Good Local Governance Award ang Iloilo Province. Ang nagkuha sa isang award sa Metro Manila amo sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. o pwede man diri si Vice Governor Christine Garin kagti nahibaluan nga ini na ang lima nga Seal of Good Local Governance Award nga nabaton sang province humaling sang 2015, 2016, 2017 kag 2018 base man na siya sa assessment nga ginhimo sang Seal of Good Local Governance. So nakapasar ang bahin sang Iloilo Province kay ini ang Seal of Good Local Governance Bombo Champ amo ni siyang pinakamataas na pagkilala nga ginahatag sa tagsa ka mga local government units kun transparency kag accountability ang paghahambalan. So ang nabaton sang probinsya sang Iloilo Bombo Champ nga cash kay tigay natagan sila sa pagkilala is worth 9.5 million pesos Bombo Champ. Okay, bote congratulations kid sa provincial government sa pagpamuno dira ni Gov Toto kag ni Vice Tingting. Amo gid kag tiging pangunahan ini syempre sa Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Mabotsa. All right.
Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Salamat gid na Bombo Lindsay Bade sa imo siniyang follow-up pa report. No? So una kita diri anay sa ginapreparahan sa mga provincial sa mga ospital sa probinsya sa Iloilo ti ang pinaka-common sina diri mga firecracker related incidents. Dugangan sina ining mga madisgrasya sa dalanon bala kay nagamaneho bisan iyang hubog halin sa Christmas party, halin sa okasyon sa aton sini mga kabombo nga kung sa diin ti nagakadapat gid nga kung for example may schedule ikaw abe nga magpadulong ka sa Christmas party kag gina-expectar mo iyang mayara sang iserbi didto iyang makahulubog sining ilimnon. So mas maayo pa nga magkuha ka na lang sang taxi pagpapauli or pakadto kag papauli. Sa aton sini mga kabombo para nga likaw ikaw sa disgrasya. Kag kung nagamaneho man ikaw, kag kung hindi kanya mapaiway nga dapat dalon mo ang imo sini nga salakyan, hindi na lang ikaw mag-inom. Sa aton sini nga mga kabombo. Sa firecrackers naman, may ara naman iya sang pahayag diri ang aton iya kapulisan nga ginastriktuhan gid sini nila subong, no? Ining mga ginadumili sini nga mga firecrackers nga hindi makalusot kag hindi mabaligya diri iya sa syudad kag probinsya man sang Iloilo para nga malikaw kita sa mga sa isang disgrasya. Sa mga kabanwahanan, ang uso gid nga ginahimo sang mga hindi lang kabataan ang nagahimo sini. Ining kanyon. Ti may lain-lain sini nga say isang improvised nga kanyon. Inang iban ang kinandan sini ti ang kawayan bala na. No, ginahimo sini nila iyang kanyon, nagagamit sila sang alcohol or kung ano nang ginagamit sila gali nila Bombo Chris para nga himuon nila iyang nga amo nang magatugas ang paglupok. May ara man sang ginatawag sini nila iyang buga. No, ining buga made of PVC pipe. Sa aton sini mga kabumbo kagang triggering device sini nila ang punta na bala sang lighter nga ginapindot-pindot nila nga naga-create sang spark. Pag spark niya, matrigger na to dayon, malupok siya. Dumili na ining buga kay man, kabalo ka naman iya sa mga Pinoy. No? Grabe pag iya mag-improvise ang Pinoy mo. Nasarangan na nga maghimo sang buga, may ara pag sang another pag-improvise sini. Ginabalahan sini nila hulin. Ti damo nang nagkalabulag bangod sa amo sining sahi isang palupok ko. Ining buga na disway nga dumili man ini. Sa ton sining mga kabumbo, ti kadamo pa man iya sang mga masarang naton mahimo or makaptan sining mga bagay nga maka-create sang tunog or sang tunog. No, nga maka-create sang gahod abi kiti ang aton siniya nga pagpati abi nga dapat sa pagsugalaw sang bagong tuig or pagsugalaw sa Christmas Day dapat magkinasadya kita. Pag kinasadya naton mahimo gid kita ma-create kita sang noise. So iban sini nagahimo iya sang turutot, ang iban sini ti taklob sang kaldero. Pwede man ina sa aton sini nga mga kabumbo kag hindi man gid siling nga nagakadapat gid nga pinalupok kita o kung magpalupok kita sa firecrackers dira. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton sinadriya likaw lang nga makatuga sa halit sa ikayong lawas ang aton sini nga mga kabumbo. Kag sa liwat, congratulations kid sa provincial government sa pagpamuno ni Governor Arthur Toto Defensor Jr. Liwat nga nakabaton sang the seal of good local governance sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi ni basta-basta kay dapat makahimo ikaw sang remarkable local government performance sa nagkalalain sini iyang area. Magluwas sinadra dapat naka-highlight gid sinadra ang good performance sa pag-institutionalize ang local governance reform, no?
sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Di ikalima na ni bes nga nakabaton ang provincial government kag may award sila. Di ang award sini nila Banwa sarang ini nga mahimo nga ipundo sa mga kanilain man sini nga proyekto sa probinsya iya sang Iloilo. 27 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa report ni Bombo Irish del Rosario. May kantanan sa sining panibag-o nga slots sa 4-piece beneficiaries sa DSWD Regional Office 6. Nagalabot sa 50 tubtob 60,000. Lakip na sina diri Banwa, istoryahan man naton ang pahayag sa NTF-ELCAC. Now, sa aton sini nga mga kabubong ako sa din pakamalaot niyang lihok sa Communist Terrorist Group sa probinsya kang Antique. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Ang Pasko panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya, apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs, sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko. Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatig na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko, mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro kag iban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities. Magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Niño Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom.
Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. I-check na natin this time ang balita ni Bombo Irish del Rosario. May kantanan sa sining 50 tubtob 60,000 ka mga panibagong slots sa 4-piece beneficiaries. Bombo Irish sa report, please come in. Sa 4.4 million ka-target nga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program, nagtaas ang share na gin-allocate para sa Region 6 sa masunod nga tuig sunod sa Department of Social Welfare and Development Region 6. Sa interview sang Bombo Radio kay Department of Social Welfare and Development Region 6 4-piece Division Chief Belen Hibusion, yara sa 345,000 more or less ang share na allocated para sa Region 6 sa tuig 2023. Nahibaluan nga sa subong nga tuig yara sa 325,436 ang gi-allocate sa Region 6, ang nagakahulugan nga may ara 20,000 nga nag-increase kung ikumpara sa naghigad nga tuig. Dugang pa ni Ma'am Hibusion nga ginabunubanta nga hindi maglubo 18,000 ang nalista nga posible nga madelis sa nasambit nga programa sa subong nga tuig, kag ara pa subong sa evaluation process kung tawgon, samtang gina-check pa kag padayon nga gina-monitor ang sitwasyon sang benepisyaryo kung bala mangin hindi na ini-eligible sa programa. Apang sa kay Ma'am Hibusion, 20,000 sa pagbulubanta ang posible nga makakasman sa listahan sa masunod nga tuig. Bot silingon nga around 50 to 60,000 ang ginalantaw subong nga posible ma-replace sa nasambit nga programa. Nahibaluan nga sa subong nga tuig, 107.6 billion ang pondo nga gin-allocate sang gobyerno para sa 4-piece, kag sa tuig 2023 ginpasakaan ini sa masobra 115 billion. Yari pamatian si Department of Social Welfare and Development Region 6 4-piece Division Chief Belen Hibusion sang ma-interview sang Bombo Radio. Based sa aton nga allocation for 2023 for Region 6 sa national share naton sa 4.4 million, Ma'am Iris, nga target sang Pantawid to be covered na households na 4.4 million, nag-increase ang aton nga coverage balaan nga share sa Region 6 from 325,436. So ang aton nga share for 2023 naglabot na siya sa 345,000 more or less, no? So that's around 20,000. So kung may madilis kita out of the processes that we are doing right now, estimated natin hindi siya magnubo siguro, Ma'am Iris, sa mga 18,000. So 20 plus 18 plus ang expected natin nga hindi na eligible by next year na mga nasa 20,000. So we're eyeing around 50,000 to 60,000 as potential na ma-replace natin sa Pantawid. This 50 to 60,000 will be taken from the 91,000 nga figure nga ginahatag sa aton sa National Program Management Office right now as basis for validation kag registration sa aton nga potential na naman nga magsulod sa Pantawid. Ma'am Iris? Okay, ma'am. Bali, ano ma'am ang do specific factors o kon criteria sa pagbilist sang aton nga mga 4-piece members sa subong, ma'am? Is provision sa RA 11310 o kanang 4-piece law, so may certain grounds o kung circumstances nga ang isa ka household nag-exit sa Pantawid. Una, found nga wala na sila sang eligible nga bata for monitoring, so we call that actually as natural attrition. So we know that Pantawid only covers
poorest of the poor households na may bata na 0 to 18 years old. Number 2, if na-detect naton nga may improvement sa level of well-being sang aton nga mga pantawid household. So with the tool that we are using, the conduct of the social welfare development indicators, which annually gina-assess na nato ng mga pantawid households, Ms. Iris. And once nga makita naton nga self-sufficient or level 3 ang level of well-being, so gina-lead na siya naton into exit or graduation procedure. Or kung hindi man sa SWIDI, once na may results ang listahanan, the standardized targeting system for pantawid being used by the program. So kung nakita man na daanan for like the recent one that we've launched actually, so again, basis man nila siya for exit sang aton nga pantawid. Bali sa next year, ma'am, saan ogid possible ma-start ang pagpanglista sa new sets of beneficiaries naton kag saan ini siya i-release? The earliest is before magtapos ang first quarter, and the latest maybe second quarter, Ma'am Iris. Bali may mga possible kita nga ma-delist. Bali may ang mga reaksyon bala sini sa mga na-delist, ma'am, although informed naman sila ahead of time nga may possibility nga ma-delist sila. May mga nagakabaton bala kamo sa gihapon nga reklamo kaangot sa delisting. Actually, kay tungod nga may procedure kita unlike before Bombo Iris nga pag once nga hindi na eligible ang household outright nagakadula lang ina siya sa sa monitoring sang program. Pero because of the recent strategy that the program is using, we call that actually the Kilos on Land. We are defined actually what are the things to be done, including nga sa exit or sa phase out sang pantawid household. So that procedure, it is made clear sa mga beneficiaries nato, kumbaga gina-condition man. But reality would always tell us na even on that process, nang may mga reactions from the beneficiaries, especially for those nga mga wala na sang eligible nga bata for monitoring. But you see, we really have to stick to the policy, to the rules, as stipulated sa 4-5 law. So that's why kaya eligible na nga bata for monitoring. The most that we can do actually is to ensure that still ang aton nga exit procedure, defining among others what are still the gaps, especially kung ang mga bata bala Bombo Iris na nasa college na. So most likely ang mga gina-define nga mga needs pa is scholarship or provision for educational assistance para nga makapadayon sa pag-eskwela sa kolehiyo ang mga kabataan. Nabatian si Department of Social Welfare Development Region 6 4th Division Chief Belen Hibusion. Sa subong Bombo Champ, hindi pa pinal na mapagwa ang lista kag ang specific na number of slots bangod nga wala pa natapos ang tuig 2022 apang posible nga mapagwa na ang listahan sa bulan sang Enero tuig 2023 suno kay Ma'am Belen Hibusion. Alright, sa mga panibag-o sini iyang benepisaryo sang 4-piece nga makasulod sa 50 to 60,000 nga panibag-o sini nga slots. Bombo Iris, dapat tipigan man sini nila kay ti ang mga previous nga daan nga mga ginpang delist ang iban sini nagpangatubang sang mambal naton inang hindi maayo balang sitwasyon kay man nandan sadto abing ati masami ginaprinda ang ila sini nga cash card. Ang cash card sini nila iya do kasubong nga ginhimo nila ang do ginhimo sini nila yang sa La Liga na lamang nga bisan iya nga kuntani para ni sa pagtuon sila sinimakbataan kag sa panggasto sa bisulod pa ni Malay ang iban siniya do gingasto nila sa luho so kabay pa nga sa 50 to 60 nga panibag-o nga slots ang DSWD manginistrikto man sa pagtumod sini sa ila sa mga panibag-o nga benepisaryo sa 4-piece Bombo Iris. Insakto na Bombo Champ kay nagpanugyan pagani ini si Ma'am Hibusion nga kung tani ining mga benepisyaryo ilagid man nga tipigan ining kwarta kay hindi ini ila kwarta kung lantawon iya ini sang mga nagabayad sang buwis. Amo sina nga tani ipakita nila kuno nga deserving sila kag worthy sa bulig nga ginahatag nila. Kag kaangot man sining prenda ATM bala Bombo Champ, iya man ini nga ginpanugyanan nga tani ang mga ginaprendahan man bala Bombo Champ, hindi man sila magbaton kay kung lantawon kuno nagakaipit naman lang ining aton nga mga benepisyaryo kay ginakulang man ang ilang nga mga kwarta amo nga rason nga ginaprenda nilang ining ATM. Pero ginklaro man ini ni Ma'am Hibusion, Bombo Champ, nga
padayon man ang ilang pag-monitor sang ining mga kaso nga nagaprenda bala sang ATM kay ina kuno isagid sa mga butang nga hindi gid ginabaton sang sining programa kag may mga kaangot man ina nga konsekwensya kaangay sang pagdelist, Bombo Champ. All right, thank you so much. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Irish. So sa mga kabombo naton nga nagalaom nga mangin benepisaryo sang 4-piece, ti pasalamatan nyo ina sa gobyerno, kay bulig ina sa gobyerno sa inyo. But hindi bot silingon sa aton sini mga kabombo nga ti isandig nyo lang dra kang isang at nyo lang inyo sini nga tinae. Ha? Sa aton sini nga mga kabombo. Ti mayo lang na iya sa iban kay ti ang ginabato nila sa 4-piece ginaparti ni Sir ginila sa ila sini nga mga kabataan. Pero may mga kahigayunan kag iniya hindi lamang istorya-istorya kundi mga nagkalatabo gid ini previously sa mga benepisaryo sang 4-piece nga ti may mga ginpang dilist bangod nga natukiban sang DSWD nga ginprinda niyang iya sining cash card. Ha? Magluwas ang ginprinda ang cash card ti na monitor sang DSWD nga ang pondo or ang ila sini nga ayuda ginagamit sa iban sini iyang nga mga pamagi ni kaysa pag kinanglanon sa ila sini nga mga kabataan. Dumduman ko naman na yung istorya sang duwa ka magtupad balay mula Bukri Silugo sa isa ka banwa sa probinsya sang Iloilo nga mahiligon sa mini-sound. Tikaron, actually magkumparihay malang ini sila eh. Di man sila magliwan. Sa aton sinimantag plamati. May isa ka tion nga ti siguro ay man mag-ano-ano, basi ko na matamatan man ni kumpariwan, nakapasad sa sang sa mini-sound. Pinandar niya karon. Pagpandarya batian to sang tupad balay niya ni kumparito eh. Nya gwapo mini-sound mo pre ah. Nya do gusto ko man mag pasad, buligan mo ko. Nya way problema buligan ta ka. Ti karon nakapasad na. Pareho na sila nga may mini-sound nga duwa. Ti makasyalo shot ginapandar to sang piyak balay ang iya mini-sound. Sa piyak to ginapandar man na inaminsar karon si Pariwan. Sinyari mo kay mag-abot gani ang 4-piece ko, ma-upgrade ako. Oh. Tinatingala siya nga naligara ng mga binula ng nagligad. Daw kanami na yung lagbong sang sound ni Kumpari 1. Sa kay Kumpari 2. Hambal ni Kumpari 2. Sige lang, mag-abot ang 4-piece, mag-abot ang mag-payout ang 4-piece, mabakal man ko sang, ano tong imbakal, anong base to, ano to? Di 12, mabakal ko yasang di 15. Oh, Sos Maria kagusip. Ti ang pondo sang gobyerno, ginabulig sa ila para kuntani sa ila sining kabataan, nadula nadto. Kay ti naparti ni Sir na lang tanan sa mini-sound kay nagpa-indis-indis na yang magkumpare. May ara man ina. Kag ti daw nature balasang, hindi man gid siguro nature kay hindi man niya kalabana, hindi man niya tanan mahilig sa panahor, pero may mga tao gid nga tahor. Bisan way na sang kwarta, ang iya sining paglaom bala nga bisan gamay lang kapital kung makadaog ko yung dako mo. Ti iprinda na yung cash card kay basi pa lang iya nga magdaog mo. Sa aton sini makabumbo. Ti karon kay wala gid maswertihan
napierde. Dira na karon nag-uumpisa ang problema. Sa aton sini nga mga kabumbo, hasta iya nga malubong na lang sa utang. Bangod sa sitwasyon nga ti hindi gid pwede mapaiway. Tandaan nyo gid banwa, kung sa panahuran nga ni saler ginayang hambal sa mga katigulangan basta gani komprom ang kwarta o kung ang imo sini kapital. Komprom la, kompromiso. Widaho kagid kay laban-laban gini na sa earth sa bangaw, laban-laban gini sa kaperdihan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko na this time balita ni Bombo Chari Sumagpao. Ang NTF LCAC gin tawag sini nga ni ang term sinadri nila tido gin pakamalaot sini nilang lihok sang communist terrorist group nga pang-atake sa mga katapo sang kapulisan dito iya sa banwa sang San Remeo sa probinsya sang Antique. Bombo Chari sa report tapos kami. Ginpakamalaot nga National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang natabo nga engkwentro sa tunga sang kapulisan kag mga katapo sang Communist Party of the Philippines kag New People's Army sa may barangay Aningalan, San Remigio, Antique sang Disyembre 11. Kung sa diin napilasan diri ang duha ka mga katapo sang First Antique Provincial Mobile Force Company. Sa interview sang Bombo Radio kaya Prosecutor 2 Flosimir Chris Gonzales sang NTF LCAC nga ginalanta ang nasambit nga aktibidades ng CPP-NPA amo ang pagpabatsyag sang grupo para sa nagahilapit nila nga anibersaryo. Dugang pagid sang natungdan nga hindi apektado ang NTF-LCAC sa sining insidente bangod hindi maislan ang kamatuuran nga gamay na lang gid ang puwersa kag nagahina na gid ang puwersa sang CPP-NPA-NDF. Ini bangod nga damo na gid sang numero sang mga rebelde nga nagasurrender na sa subong sa gobyerno. Kagasuno sa iya, hasta na lang gid niya sa small time nga pang-atake ang ginaubra sang mga nasambit nga rebelde. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Prosecutor 2 Flosimir Chris Gonzales. Kinokondena natin yung ginawang pag-atake ng CPP and DF-NPA sa ating mga kapulisan sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio, Antique, na kung saan dalawang kapulisan natin ang sugatan sa nangyaring pag-atake. Sir, anong masasabi natin dito na despite sa lahat ng efforts ng NTF-LCAC natin para ma-end itong communist conflict na ito, patuloy pa rin ang mga rebelde sa pagsagawa ng mga ganitong klaseng insidente, sir? Tinitingnan natin itong pangyayari bilang siguro yung ginagawang mga aktibidades ng CPP and DF-NPA sa kanilang nalalapit na anibersaryo sa December 26. Ang pinagmulan kasi nito ay ang kanilang mga natitirang miyembro ay naglalagay ng mga propaganda materials, mga placard at na-report yung kanilang activity at dahil nga may reported presence ng komunistang teroristang grupo sa Barangay Aningalan, lalo na sa doon mismo sa location ng greenhouse project, ay minabuti ng mga kapulisan na i-check yung report at doon nga na karoon ng pag-atake yung CPP-NPA-NDF. Pero kung titingnan natin, ang pinupunteriya ng CPP-NDF-NPA ang mga government projects. So nandyan pa rin yung kanilang effort na i-undermine o kalabanin ang mga magagandang proyekto ng gobyerno at we will not be greatly affected by this incident because it will not change the fact na yung CPP-NPA-NDF sa Southern Front ay mangilan-gilan na lamang at yung etong pagpapakita nila ng persa kuno ay tinitingnan natin ito bilang propaganda on their part na gusto nilang magbigay ng impresyon na malakas pa sila pero kung tutusin, paubos na rin naman yung kanilang hanay dahil sa dami ng bilang ng mga nagbabalik loob. This will not stop the government from continuing the implementation of the government projects in these hinterland barangays of San Remigio.
Okay. Sir, so naniniwala kayo na mahina na ang puwersa ng CPP-NPA sa ngayon? Sorry, naniniwala pa rin tayo na mahina na yung kanilang pwersa dahil hanggang mga small time na pag-atake na lang yung kanilang ginagawa. Unlike before that mga panahon na yun na nakukuha pa nilang i-take over ang mga munisipyo, yung tipong they control municipalities. Pero sa ngayon, they are limited to conducting these opportunistic attacks na tinatawag natin. They are trying to capitalize on yung mga panahon na vulnerable yung ating mga tropa. At this will not change the spirit of the NTF-ELCAC that their numbers are dwindling. Dahil kung titingnan natin yung statistics, pababa at pababa ang bilang ng mga armadong miyembro o kasapi ng Committing Rayon Tanay. In-expect ba ng gobyerno natin yung gawaing ito, yung naganap na engkwentro dahil nga nalalapit na yung anibersaryo nila? We are expecting more terroristic attacks, yung matipong making their presence felt ng mga activities dahil sa nalalapit nilang anibersaryo. And we are expecting yung mga ambush na ganito, yung mga increased presence nila, mga mangilan-ngilan sa mga barangay. Dahil ito naman talaga ang kanilang kalakaran. They want to make it appear na they are still a force to be reckoned with. But then again, wala pa rin naman itong bearing dun sa kabuang pwersa nila na talagang pabawas ng pabawas habang tumatagal ang panahon. Okay. Sir, kumusta sa ngayon yung efforts ng NTF-ELCAC natin? Sa kabuuan, ngayong 2022, the National Task Force ELCAC, the Regional Task Force ELCAC for Region 6 have documented and recorded significant accomplishments in terms of bringing the projects of the government to far-flung barangays sa pamamagitan ng barangay program at yung ating mga bilang ng mga nagbalik loob sa hanay ng armado at yung kanilang mga legal front organizations. And we are reaching out to sectors like our schools and our businesses para maiwasan yung recruitment ng mga kabataan at yung pagbibigay ng suporta at tulong ng mga negosyante sa CPP-NPA-NDF. And yung isa sa pinakamalaking accomplishment natin ay noong 2022 elections where we have prevented the NPA from conducting its permit to campaign and permit to win extortion activities sa ating mga kandidato at mga politiko nung panahon ng halalan. Nabatian sa ating mga kabombo si Prosecutor 2 Flosimir Chris Gonzales sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. So sa subong, naga-expectar ini sila sa posible pagpamahog pagid kay iban pagid nga terroristic attacks bangod gani nagahilapit na lang ni ang anibersaryo sa CPP kung sa diin sa December 26 magaselebrar sila sa ika-54 nilang anibersaryo. Pero suno kay Prosecutor Gonzales nga wala ini sang bearing bangod pahina ini nga mga katapos ang rebelde Bombot Champ. All right. Ini si Bombot Chari Galia sumagpaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Chari sumagpaw sa imong sining follow-up report. Di ka bay pa nga mahimaras basa naman ang mga katapos ang komunista terrorist group nga way gidya sang dangta ng ila sining ginahimo nga panghalit sa ila sini Isig Capario. Hilabi na gid iya karon nga ti kung nagahilapit man yang anibersaryo sini ninyo sa adlaw sa inyo sining anibersaryo ti mauna na yang Christmas Day. Sa aton sini nga mga kabumbo kung normal ang imo sini nga pagpangabuhi wa ikaw iya sang atraso sa gobyerno upod mo imo sini nga pamilya
nga magselebrar sang kadlawan ni Kristo. Sang sa magsagad ikaw katininer imos babaw sang bukid tapos ang ginuguwa mo tungang gabi kaagahon, no? Kung kaisa ti nagalabot sa punto nga pati ang landong mo do kontra mo na. Sa aton sini mga kabumbuti ang gobyerno karon nagatanyag man sang programa sa aton sini nga mga kuturan nga luyang nga magbalik sa sabak sang gobyerno, may mga livelihood program kalakip na sina diri sang cash assistance nga ginabaylo man kag bugas sa mga anuman nga high-powered firearm nga gina-turnover or gina-surrender sa mga katapo sang communist terrorist group nga luyang nga magbalik sa sabak sang gobyerno. 58 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. I-check ko na si Bombo Lindsay Bade sa Studio B kay kaupod niyang aton sini nga winner. Bombo Lindsay. Yes, Bombo Cham, kaupod na subong ang aton nga isa sa mga daily draw winners sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radyo kag Star FM. Upod ta subong si Sir Efren Giliano sang Bitoon, Haro, Iloilo City. Siya man ang nalawagan mismo, ikaw mismo, Bombo Cham, ang nakalawag sa iya. Ako naglawag? Yes, ikaw gid ang naglawag sa iya. Subong gid lamang nga udto kag madali, madasig, nagdalikat dari dayon sa studio sang Bombo Radio Iloilo. Yara kaupod na subong si Sir Efren Giliano, ang proof of purchase dari ni Sir Efren, Nescafe Creamy White. Sir Efren, kamusta subong ang balatyagon mo bilang isa ka tagdaog sa Bombo Radio Iloilo? Malipayon gid kay sa kadugay na nga bag-o lang ko kapasakop sa una nga daog man ako kali kay pag pandemic naguntat ako sang padala sa ngapon mga entry kagkaroon naman nga nagbalik at dapat balik sa normal. Ikaw gid ang nakabati sang imo nga pangalan. Oo. So nagapamati gid gali si Sir Efren permi from sign on to sign off gid siguro ang pamati ni Sir Efren sa Bombo Radio Iloilo. Kay ti madamo man nga mga entries ang imo nga ginahulog dari sa may promo sa Bombo Radio, sir? Oo. Bago lang gani naghulog ito sa daw 49 kaso envelope. Madamo. Gali kag ti subong, may ara ikaw sa pagabatonon nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack kag isipon naton ang mabato ni Sir Efren. Sir, 100 pesos. 200 pesos. 300 pesos. 400 pesos. And 500 pesos. 500 pesos nga cash ang nabato ni Sir Efren. Ano ang paggagamiton sa 500 pesos nga cash, Sir Efren? Bakal ko isang proof of purchase nga dugang. Oo. Kay ti ko damo ang imo nga entries, damo man ang chance mo nga magdaog, Sir Efren? Yeah, oo. Kag ti pamaskwa man ina kay tinagaylapit ng adlaw sa Paskwa. Kag magluwasi na mga kabombo may pagabatunon man nga 500 pesos nga balor sang gift pack si Sir Efren Giliano. Yari ang pagabatunon ni Sir Efren. Thank you. Sige, ano ang mahambal ni Sir Efren? Madamo gid nga salamat sa promo sang Bombo Radio kag sa mga mga sponsor. Ginagda ko man ang mga taga Bitoon nga magpasakop man sa sini nga promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sige, Basta Radio. Basta Radio, Bombo. Sige, nabatian mga kabombo ang isa sa mga daily draw winners sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa liwat, sir, congratulations kay Sir Efren Giliano sang Bitoon, Haro, Iloilo City. So kamo mandra sa mga nagapamati sa aton sa Bombo Radio Iloilo, magpasakop na dari lamang sa 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Back to you, Bombo Champ. Salamat. Thank you, Gid. Thank you. Kay Sir, salamat, Gid, no? Way ko nagsala nga kung kalapit kilang sa Bitoon, way gani isa ka oras na radayon ara gid man dayon si Sir Efren Giliano sang barangay Bitoon sa distrito iya sang Haro. Ikaw nga nagapamati ka nagupod karon sa amon sini nga paglantaw, was naman ka dira sa pag-imo sa imo sini entry para nga damo imo entries dako man imo tsansa nga maggadaog. 2 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 2 lang alang naging naton tiyempo. Ang iban sini nga mga balita kag impormasyon tugyan naton sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon namang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Huber gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Kanami gidya magtulog
tulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagtiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness.
Indi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ukon pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kun computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang sa internet mga kabombo, welcome sa Friday edition sa nga pala tuntunan. By the way, ako si Tita Regine.
And of course, yari na ang kahapon lamang program sa subong nga hapon. The 16th of December 2022. Kumusta man sa mga nagsimbang gabi? Kaina, first day naton. May ara ang kadamaan. Gina-kompleto ang 9 days nga simbang gabi because may gina-wish sila. E nabal nila, nagakatuod gid kung anong ilang gina-wish. Kumusta? Basta tuyo-tuyo pa ka mo dila subong, ha? Be ready again because tomorrow, another day, second day, sang simbang gabi. And sa aton nga palatuntunan this afternoon, we continue giving you beautiful stories and we continue giving you enjoyment sa mga istorya nga aton nga mabatian, courtesy sa aton nga mga letter senders, hindi lang nagahatag enjoyment sa aton, kundi nga naga-motivate, nga naga-inspire man sa aton. Sometimes nagahatag sa mga ehemplo para kita man no, sa aton nga pagpangabuhi, basi kung maka-encounter kita the same scenario, the same situation, at least may idea ni kita, no? How to attack it. So, welcome everyone sa Sininga Palatuntunan. Let's check ang aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ilang tulog na lang, kung baga konting kembot na lang. Pasko na. 9 days to go before Christmas. Mga kabombo, kumusta man ang mga Christmas parties ninyo? Ari na nga ito nga ang bahanon for you all as I welcome you diri sa KLP. Nagikan sa Bomba Music Festival from Edgardo Miraflor Jr. and Jasmine Gatuslao. Someday, when I am king. Good afternoon and welcome. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Ooh, please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts
It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't you and I will reign someday when I am Someday, when I am king, Edgardo Meraflor Jr. and Jasmine Gatuslao for you all mga kabombo. So welcome na. I hope manayanaya gid ang mga hitsura ninyo dira subong tanan. Very cool, hindi stressed, beautiful ang smile. Well, yesterday we left off with the story of Lolo Abraham, ang mga hitabo sa iya kabuhi, ang iyang escapades dito sa Manila, ang iyang mga inagyan sa papungitas ng obra, like as no, ang iyang mga tukib sang iyang kapalaran. And so, padayuno naton ini subong kag diri na kita, no? Sa part nga manugpa-enlist na siya sa army. So, here we go. Tita Regine, sa Santa Cruz, Manila, ang akon nga address. Wala pa mga clearances. September 1, 1975, kadto ako sa Balay Ahedres. Mga 3 p.m., kinulbaan ako kay nag-joke ang taga Bacolod City nga tawo, no, sa ina nga tuig. Bantog siya nga maayo maghampang Ahedres. Sabi niya, Abraham, may nagapangita sa imo 2 ka tawo. Di sabi ko, bakit? Wala naman akong nagawang sala. Hamba niya, punta ka daw sa Fort Bonifacio, ibala ka sa kanyon. Sabay hatag sa akon ang papel. Nagabot ang call-up ko, September 1, 1975. Kadto ako sa natapos ang physical. X-ray na lang, hiwalay ako sa upod ko, kay nagpa-CR ako. Puno sala-sala ako, diin mapa-X-ray. Doon gali sa ground floor, sa military bus. Ara gali nag-i-standby, no, sa Idalom Hagdanan. Naulihi ako. Saka ako sa bus, mapa-X-ray. Mabalik kami sa October 1, 1975. Balik ako sa Manila, hulat sa October 1, so balik sa dating gawi, hampang, Ahedres. Okay lang kung beginner, makadaog ako, kung maalam, gutom gid ako. So in Regine, October 1, 1975, balik ako sa kampo. Alas 7 pa lang, ari kami tanan sa grandstand. Kada tawag ka pangalan, ginakibang ako, excited ako, pamahaw taho, may luya, kagduha ka pandesal. Inday natapos ang call. Wala gid matawag pangalan ko. 12:30 p.m. na natapos ang first batch. November 2, 3, 1975, second batch na. Naglakat ako kadto sa lamesa. Ara na ang mga names na nagpa-enlist. Nakita ko pangalan ko, number 789. Pasar ako sa X-ray. Second batch, kinahanglan mga complete clearance sa November 2 to 3, 1975. So balik sa dating gawi, hampang Ahedres, okay lang kung lawlaw kontra ko. So October 15, 1974, naguntat ako obra sa pagka-janitor. Pauli ako sa ginadayunan ko sa Tondo. Ara ako sa Divisoria sa Tondo. Nagpanyapon ako, manok nga adobo kag kanon. Tapos kakaon, kuot ako sa bulsa ko. Mabayad. Wala gali ako pera. Nabilin sa balay. Naghambal ako sa Tagiyang, sa lingko, mabalik ako. Kay malapit lang, mga 40 meters, mabalik ako. Pagtalikod ko, sinumbag ako sa ulo sang iya anak nga lalaki. Pagbalikid ko, nagaporma siya karate. Nag-isol ako, galingin ulo ko. Inday Regine, pauli ako sa balay, lakat ko lang, mga 40 meters. Wala tawo ang balay, basi ara sila sa gwa, mga 8 p.m. na siguro. Balik ako sa Divisoria, Tondo, para mabayad 15 pesos. Abot ako, ang iya anak nagahugas pinggan. Mayo lang, wala niya ako makita. Nagbayad ako sa iya iloy. 15 pesos, kag magpauli. Mayo lang, wala ako ginsita. Basi ikon na bagan siya pa ako, kay wala ako ID.
Inday upod ko sa balay, classmate ko sang high school, first year. Gindala niya ako sa hospital, year 1967. Kay pagtungtong ko sa bangko nga malapad, 3 gali ang tiil, natumba, nagduot ang baba ko sa tapi. May ulo kalansang, napilas ako, damo dugo. Sungi ako hasta subong, pero gintahi. Inday sang 1967, ara man ang iya utod nga babae, kag 80 years old nga bata nga lalaki. Kagwapa sang iya manghod. Inday, why gid ako nagapamangkot kung ano nila ang bata. Basi anak ni Beth? Inday nangaluyag ako sa iya, pero ni pansin or no pansin ako. Ina ang dahilan, naghalin ako, kag wala magpauli. January 1975, sanggin guba ang amon balay, kay gabok na. Ginistaran ka mga sapat. In the Regine, ang mga world history nga ginabasa ko, nga mga libro, kung may time ako, wala ko ma-safety. Ginhaboy sa higad, ulanan initan, pero ang Bible, na safety ka asawa ko. Hasta subong, permi ko ginabasa. Bisan malabo na ang mata ko, ang right eye, useless na. Inday, base sa lente, nga kung sa silak sang adlaw, makalayo ang nipis nga papel. Idarijing gingamit ko basa sa magamay nga letra sang Bible, pwede masulod sa bulsa. Grade 2 ang bugtong ko nga anak, lalaki, may homework siya, hasta sa 70 nga number, i-divide, gintudloan ko ka amigo ko nga taga Capiz, kay sabi niya, madamo iya medalya sang elementary. Siya maalam, ti Inday Regine, no? Kag sa may homework ang anak ko, ginpulawan ko. Inday, gindala niya sa school, gin-check, 68 ang score. So, buong 2022, hindi na ako makahibalo, bisan may calculator na. Ibalik ko sang 1974, nagbalik sa ring si Muhammad Ali versus Foreman. Tumba si Foreman, ara kami sa room sa 15th or sa 5th floor nagaobra. Duha ka tawo nga mga bataon, iba ila agency upod ko Ilonggo, obra kami sa bangko. Private, confidential, ginatatakan ang sobre. May upod kami, isa ka empleyada, nagamakinilya, nagatalikod sa amon nga apat. Nagambal sa akon. Abraham, pila na edad mo? Isabat ko, 22. Nakabakal ako sapatos nga tennis, nabasa ka ulan. Dalom tubig, ulan, basi sa dalan, ti nagbako. Basi ina ang iya pamangkot. Inday Regine, kabuot sa iya. Ang upod ko nga Ilonggo, may crush man sa iya. Iya pangalan, si Cory. Ako, may crush man sa iya. Pero huya ako dahil sa akong situation. Kapigado. 5 p.m. off sa obra, ara siya sa CR. Nagambal siya. Abraham, palihog, pakiabot ang toilet paper, ara sagwa ang papel. Inday tigintulol ko sa iya. Next day, 7 a.m., kadto ako sa obra, sa 6th floor. Nagapaligo siya gali, naghambal siya. Abraham, palihog akong tualya, ara sa dingding iya tualya, Inday. Ti ara man ang janitor nga upod namon sa agency. Nakatulok sa akon siya. Basi nanugid sa office, naga-overtime kami nga apat. December 18, 1974. May suki kami nga may connection sa movie. Parmi ako iya ginahampangan a headdress, nagadaog ako sa iya 50, 70, 80 pesos. Sa mataas nga building kami, una nga nag-meet sa 7th floor. Naglinog, nagakatumba ang mga piyesa. Wala gid ako makadumdum sa ila nga magdala mga pagkaon. Bisan 20 kilos nga bugas, kiti barato pa, pwede ko pa tani madala ang mga maigo ko nga wala balay, no? Bisan duwa lang katawo para nga magkaon sa panyaga. Hindi siguro ako mahuya, kay nagadala ko, ti wala gid. Inday Regine, wala ko gid madumduman mapauli. May dala, wala ko gid madumduman, mapauli, may dala pagkaon, bangod lang tani isa bata nga 80 years old, kay sa iya nga iloy.
Nagahinulsol gid ako, mahina gid PR ko. December 5, 1974. Gusto ka amigo ko nga taga Batangas, sa balay matulog. Kay nagabihan kami nga duha, inom kami, kay ang beer tag 5 pesos. Siguro year 1974. Kay pagkaaga, maupod ako sa iya sa Laguna, Rizal. Mabisita sa iya utod nga babae. So nakapanyaga ako, tapos lakat kami makadto sa Laguna Market. Madamo mga tawo, kay ti Pasko, ang upod ko naga-play a headdress sa sulod sa Laguna Public Market. Nagatanaw lang ako, kay maayo siya maghampang. 10 pesos basi ang pusta. Madamo nang imo mabakal. Tinda Regine, hapon na, stop na play, kay mabalik kami sa Manila. Kay may final game. Last round sa 7th floor. Di abot kami sa Manila, kadto sa building, na jaywalking kami. Tinda Regine, tawag kami ka pulis. Pero kay maayo siya magtagalog, ginpasensya kami. So saka kami sa 7th floor, 5 p.m. December 25. Sugod na hampang. Last round, 7th player. Inday pero di ako, no match. Ang upod ko taga Batangas, win siya. Final standing, number 7 ako. Ang nag-champion, ang kontra ko, defending champion. Wala, gid ako nagabasa libro sa panahon nga ina. Sang high school ako, 74, 76, wala, gid ako nagabasa libro like social studies, algebra, physics, world history, arithmetic. Hindi ko alam. Inday Regine, divide, hindi ko alam. Nagbasa ako world history sa Iloilo Library. Inday, Old City Hall pa, Subong, 2022 sa province, may world history ako, iya ka anak ko, 3 kabilog, kag may ara man ako isa. 10 a.m. may obra kami nga 4. Ang duha, iba ang ila agency. Inday, naghambal sila. Madrama tayo. Abraham, para malingaw ta. Hawakan namin siya sa balikat at sa kamay, ikaw sa paa. Abraham, nabatian ni Cory, nagtalikod, nagamakinilya, nagambal siya. Abraham, ipagtanggol mo ako, ha? Huwag mo akong pababayaan. Wala, gid ako makahambal. Ano abi, kay pitla ako kung maghampal. 1975, Abril, ara ako sa balay ahedres sa Santa Cruz, Manila. 10 a.m., upod ko si Marcy, taga Zamboanga. Ara man amigo ko nga barbero sa Claro M. Recto, Tutuban, lapit sa shop, ginaobrahan ko divider. March 1975, dira kinagat katutoy nga puti, napatay. 3 p.m., kinlangawan sa higad. Ginhagad niya kami mapabulakan sa Ilabalay, Mapanyaga. Saka kami sa bus, 5 pesos ang plete. Inday Regine, tapos namon kaon, balik kami sa Manila. Minsan, ginpatulog niya ako sa payag-payag. Kay wala tawo, ginatudlugan ka mga construction workers. Mga 3 nights, upod kami, iya asawa at anak, nga nagadedi pa. Wala pa matapos ang building, no? Nga obra sa Tondo, Manila. Tita Regine, hanggang dito na lang. Madaming salamat sa pagbasa sa akon malawig nga sulat. Ang tasulat, Lolo Abraham, 75 anyos ang edad, taga Leon, Iloilo. Lolo Abraham, though, ang hindi ko gid malipatan ni kay Lolo Abraham, no? Nga at 75, to ka-vivid pa sa memory niya. Matandaan niya pa ang mga adlaw, ang petsa, ang tinuig, no? Sa every activity nga iya nga ginhimo sa iya nga kabuhi. Salamat gid sa imo, Lolo Abraham, kag ayo-ayo lang da, no? Hello and regards sa imong mga family. Oras naton, 32 minutos na makaligad ang alas 2 sa hapon. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka maimportante nga mga pahibalo. Molo Plaza
Ang Central Landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga National Landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang 1 ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang 1 ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kun fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines.
Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano balikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas. Balik kita diri sa KLP 38 minutes after 2 o'clock. Kagamay. Next story kita. Ang nakasulat request ko Tita Regine pa-read this Friday. Thank you. And this is from ex-princess ng Iloilo Province. Dear Tita Regine. Tawagala ako sa codename na ex-princess ng Iloilo Province. May istorya man ako sa kabuhi. Ang mahambal ko nga di perpekto, pero amo ang nagpatatag sa akon kung ano man ako subong nga panahon. Paskwa. Tinaga nga kon mabatian sang tanan, grabe ang kasadya. Napuno naman sang gailigpat-igpat nga suga ang tag sa kapanimalay. Malamig ang simoy sang hangin. Ako na mabatyagan, pagpalanggaanay, kag buligay. Ato naman mabatyagan, tag sa kaisa sa aton, may handom or ginahiling sa pag-abot sang Kapaskwahan. Apang isa ako sa mga napabilang sa mga nagahiling sa napaka-imposible subo nga Pasko. I want my father to be with us again. Siguran ko ako ni istorya sa ako nasa grade 4 pa lang. Nakita ko ang mga tiya ko sa side ni Papa nga ginasakit nila si Mama. Ginapabudlayan, pero wala ako sang maobra para magsabat or ipakigbato si Mama kay nahadlok man ako sa ila. Sa pagkabalo ko pagid, nagainaway sanday Papa kay bangod sa pamana nga duta. Isa pa na sa nakaapekto. Nainit sila kay Papa. I think nagabalo sila kay Mama. Si Papa isa ka kargador. So amo na, wala siya permi sa balay. Mauli na siya gabi na, kag malakat liwat ka agahon. Isa ka adlaw, nagkadengge ang akong pangaduwa nga manghod. Balitita duwa pa lang kami nga magutod sang times ngayon kay wala sang bilinan si Mama sa akon. Nagsunod ako kay Papa sa tinda, kag nakita ko kung paano siya magpainit kag maghakwat sa mga mabugat para lang mahatag sa amon kung ano ang gusto namon. Tita, the best father gid ining si Papa. Hindi gani namon siya kaupod permi, pero nabatyagan namon ang iya nga pagpalangga. Kung wala na siya nagaobra, tita nagabanding kami sina, tanaw kami TV, tapos gakantahan kami. Ang masaway ko mo lang kay tita kay Papa, ang medyo pagkasugarol, kag mabisyo niya nga sigarilyo, kag inom, pero responsable na siya. Kung ang gaon ko na nga matulog, mapati na siya. Tita, ang pray ko lang sang una, tani, amo ni kami permi, buo, kag masadya ang amo niya pamilya. Wala ako sang pangarap, amo linggid sini. Pero gulpi lang, nagbago ang tanan. Tita, napatay si Papa, na aksidente. Nahulog siya sa lubi. Tapos na kuryente pa ang lubi nga ginsakaan niya sa tubang balay namon. Nakasabit gali ang live wire nga nakakonect sa balay kag sa poste namon. Amo na kuryente pa siya bago mahulog sa duta. Ang ginakahinayang ko patita, ara gid ko lapit sa niyog sang mahulog siya. Ako ang una nga nakakita sa iya nga puno na sang dugo. Puwerte ang kulba ko tita. Napatulala ako. Nahimasmasan lang ako sa nagasinggit si Mama nga makadto kami kanday tita. Upod ko ang manghod ko.
So muna, ginpati ko man ang hambal ni mama. Tapos, dito kami nagturog na sang manghod ko sa balay sang tiya ko, samtang ginahulat ang pagbalik ng day mama. Naghambal ang pakaisa ko, nga wala na pag-asa si papa mo. Pero wala ako nagpati, tita. Habal ko sa kaugalingon ko, hindi, mabato, kag mabuhi si papa. Balaan ko, maisog siya. Kakayahon niya. Pero, dogin bagsakan ako sang langit, sang mabalaan ko, nga wala na gid si papa. Abi ko gid mabato siya. Pero, wala na ang kakampi ko, tita. Wala na. Ginbili na niya ako. Sa ginaya si papa, tita abi mo, doon nakibot pa kami, nga doon nagmuklat ang mata niya, nga hindi ko maintindihan, kay bata pa ako. Pero ang klaro lang sa akon, wala na siya, ang kakampi ko. Hindi ko na siya makita, di ko na siya mahag, kag makis. Wala na sa mahungit sa akon. Wala na sang masalo, sang bukol or bakol ni mama. Wala na ang papa ko. Balaan ko, gakadlaw lang na siya, pero nabudayan siya. Amo na, tanan niya nga gamit, ginahalungan ko. Ang dal nga gamay nga nadula ko sa eskwelahan, ginhibian ko gitita. Kay balaan ko, ginpangabudlayan ni papa, atong pambakal. Nakita ko kung paano magtulo ang balhas niya, kung paano siya magpainit, kag maghakwat sa mga mabugat nga gamit. Nagpadayon ang kabuhi namo ni mama, kag sang utod ko nga isa, pero mabudlay na. Wala pa man obra si mama, gapang labada lang siya kanday tita. Naglipas ng pila ka bulan, tita Regine, nagdesisyon kami ni mama nga magsaylo balay. Wala naman obra si mama, wala na may masagod sa amon. Grade 5 ako sang time nga ato. Nagsugod naman ang pagsubok sa kabuhi namon, kay wala na si papa. Wala na may masagop sa amon. Nakikitira lang kami kanday lola, sa ginhalinan namon nga balay. Bago gali kami kahalin sang balay, tita, ginkuha sa mga tiya ko ang manghod ko nga lalaki, kagindala sa Cavite. Tapos, nakabata naman si mama sang isa ka lalaki. Sa makasaylo na ako sa eskwelahan, tita, nahuya gid ako, sobra, kay may gabuli sa akon. Ginapamukha niya sa akon, nga wala gid ko sa iya. Ang worst niya ginobra sa akon, tita, ginasumbag-sumbag niya ako kung wala nagatulok ang classmates namon. Wala man ako maobra, kay wala ako kaisog para magbato. Nagpadayon ang pagpakabudlay niya sa akon, tita, hasta matapos ang bilog nga quarter, bago pa magsira ang klase. Tita, himala, nagsorry siya sa akon, pero wala na ako nakasabat sa iya. Naghalin na siya. Pagkatapos to, naisip niya siguro ang naobra niya nga sala. Way man ko kabalo, tita, wala man ako sala nga nabuhat sa iya, pero ginapabudlayan niya ako, kay transferi ako. Gina-admit ko, tita, ginapatawad ko na siya, pero hindi ko makalimtan ang ginobra niya sa akon, kay bangod dito, tita, nagbaylo ko no ang ugali ko. Hambal man nila, nga wala man ako kabalo. We can forgive, but can't forget. Tuod man gali, no, ang saying nga ini, tita, kag napatunayan ko ina, napatawad ko na siya, pero hindi ko lang malimtan ang ginpang obra niya. Laway ako, hambal nila, pero wala ako pake. Wala ako pakialam, kay nasanay na ako. Ang hindi ko lang mabaton, ang pagsakit niya sa akon. Sa mag-grade 6 na ako, tita, naging okay na, medyo, ang kabuhi ko. Sa grade 5 ko, kay may friends ako nga ginatawag, pero iba gidya ang best friends, nga naangkon ko sa nag-grade 6 ako. Kung friends lang, tita, nag-aistoryahanay kami, pero more on kung may kailangan lang, pero kung best friends, nagabanding na kami, tita. Naging okay na ang kabuhi ko dahil sa mga friends ko. Amat-amat ko man nga nabaton, nga wala na gid sa kabuhi ko si papa. Hambal gani nila, healing takes time. Nga tuod man, tita, balaan ko nga kapoy na gid si papa, amo na nga nagsuko na ang katawan niya. Para sa akon, siya ang naging best nga papa, tita. Ang pagprotekta niya sa akon, sa amon, ang pagsakripisyo kag pagpalangga niya, nabatyagan gid namon. Nag-graduate ako sa elementary, tita. Wala man ako sang award, pero balaan ko nga proud sa akon si papa. Ginpangako ko sa iya
Amo na, nagapadayon ako, bisan nga mabudlay ang kabuhi. Subo nga, manug-abot naman ang Paskwa, tita batyagan ko gid ang kasubo. May kulang gid, nabatyagan ko tita, apang kinahanglan magpadayon. Hindi man kami kompleto sa Paskwa, pero ang mga alaala ni Papa, magapadayon nga magatatak sa akong tagipusoon. Ang nagliligad ko, ang nagpabakod sa akon, kung ano man ako subong. Amo na ang motto ko tita, sa subong. Kag nagapadayon ako nga mag-eskwela at the age of 16, kag wala pa din natapos ang tanan. Amo pa lang ni ang umpisa. Yung meaning ng code name ko pala tita na ex-princess, yan yung nangyari sa buhay ko noon. Nang buhay pa si Papa. Tanan nga gusto ko, makuha ko, pero hindi nasubong. Tawag lang ako kay ex-princess sang Iloilo Province. More power, Tita Regine, and God bless. Ex-princess, masubo nga wala na ang imo nga amay, but I guess with him gone, doon mo naman na ang nangin rason para nga mas mangin mabakod ikaw sa karon. And you are making him proud bangod sa mga butang nga imo nga ginahimo sa imo nga kabuhi. You have become a stronger person. You have become someone nga mas naintindihan kung ano ang ginatawag ng pangabuhi sa bata pa nga edad. You have been bullied pero na-survive mo ato, and now I'm sure you're a big help sa imo nga mother. And kabay ang imo nga utod, no? Nga gindalas ang inyo nga paryente dito sa malayo. Kabay nga one day soon, nakakilit anay ka muliwat, kag mabuo ka muliwat as one family, and you can always continue making your papa proud and your mama proud by doing goodness. Para hindi lang para sa imong mga kaugalingon, kundi para sa ibang nga tao, and especially para sa imong mga family. Do good things and focus more sa imong mga pag-eskwela. You are right, no? There is no need parang iangot ang balatyagon sa mga butang nga nakalipas na. We have to move forward. And so, no matter ano kabudlay, we have to take one step at a time para nga makatpadayon kita sa aton nga pagpangabuhi kag himuon mo nga armas ang inang kabakod nga imo nga natun-an sa pagdula sang imo nga amay, and you can always still be a princess by making a good life, no, out of the life that you're having now. Ang imo nga pagtutom sa imo nga pag-eskwela, amo na ang isa sa mangin palaagyan nga mangin prinsesa ikaw sa pila ka adlaw. You will be able to achieve ang tanan nga mga dreams nga luyag mo nga malabot. You would be able to help ang imo nga mother, ang imo nga mga siblings, and you can do so much sa imo nga kabuhi. Umpisahin, no? By having focus, and at the same time, by just doing goodness. Hindi lang sa imo nga mga miyembro sa family, kundi towards other people. And mas manami gid that when you forgive, you also try, no? To forget ang mga pains nga gindulot sa nga sadtong bad experiences sa imo, so that ang imo nga pag-move forward would be tayo yun. So good luck, gid. Have a blessed Christmas this season. And kabay, no, nga magapadayon ang imo nga pagiging mabakod kag pagiging driven sa imo nga mga ginapang obra, sa imo nga pagbulig sa imo nga family, and especially sa imo nga pag-eskwela. Strive harder. And I know that someday malayo ang mararating mo. Salamat, gid, sa igin-share mo sa amon sa saninga hapon. 8 minutos bago magabot ang takna ng alas 3 sa hapon, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng gids ng pila ka mga importante ng mga pahibalo.
Matahom lang taon ang mga dekorasyon sa panahon sa Pasko. Apang peligroso kung hindi kita maghalong sa paggamit. Magbaka lamang sang Christmas lights kag iban pa nga dekorasyon nga pasado sa standards sang Department of Trade and Industry. Kaangay sang may mga ICC stickers kag PS marks. Hindi pagpabayaan ang nagasiga nga kandila malapit sa Christmas tree o kun sa Advent wreath. Bailuhan ang mga pundido nga Christmas lights. Check yaro ng mga linya sang Christmas lights. Basi may mga samad ini. Subong man ang mga halog nga plugs. Hukson sa saksakan ang Christmas lights kung maghalin kag wala sang tao nga nabilin nga magpantay sa balay. Hindi pag-i-overload ang mga salaksakan. Taguon maayo ang mga Christmas lights sa iban pa nga dekorasyon pagkatapos magamit agud hindi pagampangan sang magagmay nga kabataan nga makadulot pa sang disgrasya. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! About sa mga mensahe o kung mga naghahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila Sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Bombo, yari ang mga importante nga kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo, Tubtob, Boas. December 17, tonight na. Tonight, ang Rains Band, ano tala na nga magpagana sa inyong nga weekend, kaupod sa ilang maid-id, nga ginpili nga mga kanta sa 2 ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday, magasigabong na alas 6 karon sa gabi. Sa buwas naman, sa ini nga Sabado, ang isa sa mga cool kag best pop band sang Bacolod, ang Third Spin Band. Magatabok sa dagat, agud tapuso ng inyong semana, pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa sulod sa 2 ka makalilingaw nga oras, maga-kick off ini alas 6 ang gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at The Plaza. Sa amo nga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 18, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang Latolda sa mga luya nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 ina sang aga. Kag sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan. Ilaminagid sa mga indi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa aton liwat nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Malapit na lang gid ang Pasko, 9 days to go. Christmas na, kag ari na ang isa ka matahon nga pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para gid sa inyo.
Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, click send na ang inyong mga istorya sa bombo_Iloilo at bomboradio.info para nga mabato na natin diri and mabasa natin on air ang mga stories ng inyong aluyag nga ipalabot diri sa kahapon lamang program or pwede man ipadala ninyo sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo,
Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Vincent Sangimarans, I am waiting for your cell phone number and your FB account. Maga-interview na kita sa imo tomorrow. Mga kabombo, madaming salamat sa inyo, sa inyong pag-join sa akon this afternoon. We continue doing this thing every day from Monday to Saturday. So, balikay kita buwas. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.